no, si Al Horford, no? So ti samtang sa bay naman iya sang kwan, no, sa Golden State Warriors, Stephen Curry, si Klay Thompson, si Draymond Green, no, ara man dira si Sir Andrew Wiggins, no? Isa pa, no, may isa pa kita si Kevon Looney. Oh, sige, no, sa Otto Porter. Sa Otto Porter instead kay Kevon Looney, no? Stephen Curry, Klay Thompson, Andrew Wiggins, Otto Porter Jr. kag at the same time yung makabanan si Klay Thompson. Ari na, no? Jump ball na kita yung makabanan. Game number 4 na kita. So bola sang Boston Celtics tayo. Okay. Ito na. Primero nga puntos ni si Smart Marcos, no? Marcos Smart na tayo, no? Marcos Smart na Smart. pilido niya. Sige, no? So, dire kita imakabanan, no? Bola na sang Warriors sa semiteron. Draymond Green, sa tanan lang mawasing pasa kay Klay Thompson, no? Sa low post, gingwa, no? Sa kay Porter. Balik sa kay Klay Thompson sa Rainbow Territory, makabanan Klay Thompson. Penetrate using the gas! Sulod sa dire makabanan. 2-2, patas kita. Yes, Bombo Pons. Lay up to tayo. Okay, Al Horford. Si Al Horford nagdala sa bola, ginagwardya ni Klay Thompson to Smart. Smart gin 1-on-1 against Curry. Smart ara sa kilid, nangipangita sa pasahan to Jason Tatum. Tatum 1-on-1 against Curry. Nabuyan ang bola pero may foul si Steph Curry. Daw ginawaysan siya ni Tatum sumungaw. Ikadako-dako kay Tatum Bumbupons, no? Gina 1-on-1 siya, oh. Ginabungguan na sa isang abaga, no? So, ara, ay, tinalambot gitang kamot niya. So, first personal foul ni Stephen Curry. Bonus shot ni Tatum, primerong haboy, wala! Pondo. Why pa nag-init? Why pa nag-init? First foul na ni Steph Curry. Si Jason Tatum, Marcus Smart, kag Jaylen Brown na namunto sa game 3 tayo. Ikaduha nga haboy, sulod na. So, 3-2 na ta, Bumbupons. Dito na, no? So, 10 minutes and 50 seconds na bilhin sa first quarter. Bola sa Warriors, Stephen Curry against Marcus Smart sa sematinon. Nagkalusot Stephen Curry. No, gin-double team ni Robert Williams sa gaboy. May foul ba niya makabanan? Tumba, no? Si Stephen Curry. Foul sa kay Marcus Smart. Wise na niya, mga wise nga mga move, no? Wow, wise move. Di pa lagkod ulo na niya Bumbupons, no? So nabiyaan niya si Smart at to si Williams din sa katrakar, no? Ginagas pag sa Smart, wiragi sa Smart, no? So una nga haboy ni Curry sulod mga kabanan. Wala salto. Ginpick lang siya ni Curry, tinagkagat gid siya, no? Atas 3-3. Ara na. May 31 puntos sa last sa game 3, no? Si Stephen Curry. Si Karwang Aboy, sulod naman mga kabanan. Swak na swak. 4-3 ang score na to. In favor sang Warriors. Tatum to Smart. Dutay pa pasa sa kay Horford sa dalom outside. Kung nakita to sa referee, foul naman to si Curry. Tapos samantala na, bola sa Warriors na Draymond Green to Klay Thompson. Daw kakawasi ang bola kay Klay Thompson now, no? Against Al Horford. Thompson sa Rainbow Territory, nag-penetrate to Draymond Green. Pasa sa kay Curry. Humaboy, tres! Why sumunod? Pound Tatum to Jaylen Brown. Brown against Wiggins. Gandala na ito nga niya, patawayan ta. Nag-penetrate si Jaylen Brown, pasa sa gwa sa kay Smart, pasa sa kay Tatum, nagaboy tres. Ala, Rena, no? Panugod na sa pag-init yung makabaran. 4-6 ang score. Curry! Gintapal ni Robert Williams. Sulod gito tani. Piyo-piyo na yung makabaran kay yung haboy katawhay. Tas-tas. Katawhay sang lusot ni katawhay sang lusot ni Stephen Curry. No? So, ayan na, no? Sa ibang position, Curry to Draymond Green. Green to Klay Thompson. Thompson, long jumper! Nagkalakala ang bola, ay sumulod. Rebound, Tatum to Smart. Smart, nag-penetrate, pasa sa dalom sa kay Williams, pasa kay Al Horford, sa gwa, nagaboy tres, wala, rebound, Williams! Absolute! Verte, no?
So 4-8 in favor sa Boston Celtics, 4 abanse. No? Mula sa Hoy! Warriors nagawan si Nagawan si Curry. Smart. To Tatum sa kuha, nagaboy 3. Ay, nanoy ni time out! Ah, wala! 4-11 ang score, Bombobons. Oh, sige, amo naman mula sa Warriors sa mga kabanan. No? Draymond Green. Ato Stephen Curry. Hopa boy layo sang 3 man. Why na? Nagsulod. Williams to Tatum. Tatum against Wiggins. Nagpenetrate. Nag-fadeaway shot. Wala. Sumulod, no? So rebound by Stephen Curry, mga kabanan. Court to court yung dribble ng Stephen Curry. Pasa sa kay Porter sa 3. Why sumulod ang yasaring at 3? Rebound, Horford. Horford to Jaylen Brown. Si Jaylen Brown among nagadala sa bola sa bong. Against Steph Curry to Horford. Horford to Smart. Nagaboy 3. Wala. Sumunod, no? Rebound by Draymond Green, yung mga kabanan. Ato na, no? Sa kay Stephen Curry. Sa kilid, pasa kay Porter. Kay Wiggins, nagaboy 3. Uy! Gandi na di mala sila subong sa mga triple sila. Wala sumunod. Ay, sumunod. Rebound Horford. Pasa sa kay Smart. Ginakuraw mo bitay nga wala eh. Hindi na pagkuraw ang Warriors ko. Smart. Si Smart. Area. Against Curry. Nag-penetrate naman si Smart. Ginpalo up pero nalangkot. Ay, nagaw, no? Ni Stephen Curry. Ito na, no? Stephen Curry. Sa layup! Salod! Why pasang foul ba? Naway malabot ni Tatum. Nakascore magandang Warriors. Dugay lang. Size 11. No? So 5 nga ban sa isang Boston. Jaylen Brown. Dula score sa Warriors tayo. Nadula na. Ginadula ng score sa Warriors. So, Jaylen Brown. 1-on-1. Nag-fadeaway shot. Wala. Rebound, Robert Williams. To Smart. Pasa sa dalawang kay Jaylen Brown. Yan, follow up. Ay. Foul si Green. Na-foul si Green. Aleo pasto tani. Galing kay nalambot. Di nila dako ni Green. Taas na ng guro si Williams. No? Dako-dako ni si Williams. Dako si Williams kay Green. Ilang height ni Williams ni? 6'9". 6'9", no? Si Green niya, si Draymond Green, 6'6 lang. No, taas kiniya si Kwan Robert Williams. Dako lang ang baga, guro si Kwan, si Green, kaglawas. So, ang bonus siya piya, Bumbopons, primero yung nga boy, solod. Bao first time nga nagsulod. Kung anay si Kwan Si Otto. Si Otto Porter. Sulod si Kevon Looney. Katunga ang score. 12-6. Lawig pa niyo, 7 minutes and 23 seconds pa. Grabe man ni si Kwan mo. Si Robert Williams. Oh, kabos ang ikaduha yung haboy. Rebound by Draymond Green. Green sa Curry. Curry. Again, sara na si idol mo, si White, no? Si Derek White. Sulod naman sa, no? Guwa si Micro Smart. To Andrew Wiggins. Duwang kabantay kay Wiggins. So, Green, nagaboy sa 3! Wala. Rebound by Lonnie. Lonnie to Klay Thompson. Uy, dali lagid kay may tinikluranay naman. May offensive foul naman kita. Uy, Toto Kevon. Bago ka lang nagsulod na ng Nikwang Canada. Si Kevon Looney gid. Ay, ang screen niya, no? Ang screen niya mo gito. Blocking foul na. Or di ganito, offensive na to, no? So balik sa Boston ng bola. Ara pa si Smart. Smart. Against screen na ni Derek White. Smart against Curry. 1-on-1. Pasa sa kay Tatum. Tatum against Curry. Nag-switching sila tawo. Nag-penetrate si Tatum. Pero may offensive Foul. man? May foul gini. Wiggins. Okay, no? Sige. Offensive ko to? Offensive, no? Offensive naman? Offensive. Okay, Siko to, no? Sakang si Wiggins. Punway ni siya gam. May tendency mahunga gining untoy. Oy, sige, no? Sa rin naman kami ng time out, anay, ang Warriors. Do temprano pa nagapisikal ang ilampang Bumbopons, no? Nagainit kag nagapisikal ang ilampang. First quarter pa lang. May tatlo pa ka quarter, no? Hapuon pa ni sila karon. Sige, hanyo lang na, pashoot na ka mo nga pashoot na. Pagabot for quarter, birahon naman mo sa Warriors.
Oh, di ba? No? So, tiway pa ni kapanginit ni aton idol si Draymond Green. Oh, mang intimidar gani ni karon si Draymond Green tapos naman kamo. Sige, hanyo da. Oh. Oh, sige. So, official score naton tay, no? Pila to ng 6 kontra 11. Size 12. Size 12. No, nakapasulod si Kuano si Williams sa isa, no? So, 6 ka puntos. Ang abanse. So, mga tunga pa sa 6 pa ka minutos ang nibilin. No, so medyo balawig-lawig pa ini. Sige be, kwanta be, try tabi, no? Bomo Mike, si Congressman Nyox Pentabilla, si Sir Nyox, no? Pentabilla, iya makabanan, para makakuha kita sang iyang pre-analysis. Pre-game analysis, sila din makabanan sa aton sa nga mga kauturan. No, di ba? No, so 18 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga, no, diri sa aton sa nga pagpangalagad, di ba sa aton sa nga panatuntunan. Oh, ti ari na kita, no? So, ti game number, ano na siya gani, no? Game number 4 na tatay, no? Subong? Yes, ayo. Oh, so, 6 kontra 12, ba ka kwanaw, ka kini, subong sang kwanaw. Sang scoring. Skoran na yaw, no? So, perting dipinsanay bumbupons mo. Kita mo nga si Kari do hindi man kauyat bula. Oh. So namunto subong sa Warriors si Stephen Curry lang sa Klay Thompson. No, apat ang kay Curry, si Thompson, duha perti man nga hugot nga ba. Ako nakita ang ko bala si Stephen Curry kabantay kay Jason Tatum no ka mismatch no? Mismatch gani. No? That's So, why hindi nga that's why atake siya ni Tatum tungod nga nubo siya kagamay. So kung i-1-on-1 siya ni Tatum, laban gid niya nga ma-convert sa puntos siya bumupons, no? Dapat si Wiggins pwede paguro, no? Si Sige, Wiggins ang mabantay kay kay Tatum. Kaya ang nagakatabo bumbupons, mag-screening bala. Pag screen nila, mas-switching ang tawo. That's why nga ang nagabantay sa kay Tatum, mas-switch makadto si Curry sa iya, no? Kaya tinagkambyohan ay tao tungod sa switching ang nagakatabo. So matabo sina pag switch nila kag ang nagatawo sa kay Tatum si Curry ang tendency ni Tatum i-1-on-1 niya. Gani, no? So 6'2 against 6'7, no? Si Tatum 6'7 6'8 ning height niya. Amo na kasi ko si Wiggins pwedeng nagbantay sa iya kasi si Wiggins 6'7 isa iya mo. No, height 6'7 si Tatum 6'8 si Curry 6'2 lang na. Tiyan mo lang sa nagakatabo gani bubupons, no? Mismatch gid katama, no? So dapat kuana kambihon na ni Coach Steve Kerr para makabato-bato man, no? Kay karon kun sigihon niya na karon pabantay si Curry da kay Tatum, birahon ni Tatum sang foul. Isa ng foul niya first quarter. Way pagani 2 minuto sampang ito nang may foul na sa dayon. No, si Stephen Curry, no? My first personal foul sa mga kabanan. So back in the ball game kita sa saring kamatinon. 7 points na subong si idol mo, Jason Tatum or Jason Tatum? Jason. Ha? Tatum. Okay, sige, bola na sang Golden State Warriors. Sari na, Stephen Curry against Al Horford. Gin pa sa sagwa, no? Sa kay, tayo na lang, no? Mag-violation. Na-intercept ni Klay Thompson. Sa rainbow territory, ay nano ni? Ay nalang-alang. Basta daw matira, daw hindi. Daw nano, daw lunok ang alago. Binuya niya mula. Daw lunok ang alago. Munang guwaya. Amo na. Inano man. Mula Boston na. Jaylen Brown. Aris Jaylen Brown diyan ka pamira mo no. To White to Horford. To balik sa kay Brown. Nagpenetrate. Wala. Sumulod, no? Sa rebound by Kevon Looney. Looney karon nagadala sa bola. Pasa sa kay Draymond Green against Jaylen Brown. Green to Klay Thompson. Haboy tres. Ara naman. Ara man nagali kay na daw mahaboy daw hindi to kunti na traveling pa sa. Naibito siya score. 12. White to Horford. Horford balik sa kay White. White nagpenetrate, naghaboy. Wala. Sumulod, no? Nakuha ni Kevon Looney, no? Mga kabaran, to Draymond Green. Pasa sa kay Stephen Curry against Jaylen Brown. 5 minutes and 37 seconds. Tatlo ang banse, no? Sang Boston Celtics. Kinagaboys Curry, 3 layo ay sumunod. Rebound ni Kevon Looney. Curry sa gapon. Sa kay Wiggins sa 3. Hey! Sod! Sa din mga kabaran, Iguales na kita. Iguales. Tie. 12-12. Bola sa Boston. Horford to Brown to Tatum.
Fadeaway shot! Hey! Yes! Di masa magpasugot, no? Si Jason Tatum. So 9 points isa. Pansin man dua ang Boston Celtics Arena, no? Klay Thompson. Oy, sa painted area, wala sumulod ang Yesenia Gatina. Gintapi sa kay Jaylen Brown ang bola. Brown to Horford, 1-on-1 against gin-block si Block Juan. kay Thompson. Pasa yan, blind pass sa kay Derek White. Pero na-block si White. Imbis nga White, nag-block. Na-block siya ni White. Nakabo. Si White. sa mga sa una patay sa mga ano, sa mga Dalom kalubian nga ba niya, kalbo. Dalom lumboy niya, Oh. nakabo. Nakabo na kalbo. Nakalbo. Ari taon sang pasapasan niya, no? Sa kay Wiggins, sa kaplastar si Wiggins, so ay taho. Mga dalom kalubian lang ay hinampang niya, una kalbo. Dalom lumboy ko si Sir Nyox pa. Una nga boy ni White, sulod na to. Yung aboy ni White, nakakuha niya. Why pa Paul sa green, no? Ginapangamuyo, Wala pa. gidlaw. Wala. Na-fouled out na sa naglagad. No? Yes. Okay, kadua nga aboy ni White. Yes. Sulod na, no? Sulod tayo doon daw nagapaluya ka nga sulod daw. Yes. 12-14 ang score. Ano na, no? Bola sa wire sa Makabaran. Stephen Curry. May foul naman iya Makabaran. Sa sininga mga tinio. Inap na nagapangayo, iwad-iwad ng buli. Yada kay inap na nagapaul bago lang nakita sa referee. Kapila niya sa mag-iwad-iwad. Wise movement to ni Juan ni Kare Bumbo Pons, no? Mga batikan niya, mga kwanbla, mga veterans move la. Tere na, inbound position, Klay Thompson to Stephen Curry against Al Horford. Balik sa kay Kevon Looney, balik naman kay Curry, ginaputo si Curry ni White kag ni Jaylen Brown. Curry sa gyapon. To Kevon Looney, bounce pass, may foul naman. Violation? Violation. Kickball. Sige, ano? Sa TL ni Brown ang gaigo, ni Horford. Inbound position naman, 13 seconds sa shot clock. Kevon Looney, to Draymond Green. Nakagwa si Green pero may offensive naman siya. Amo na ning na pangayo mo Bumbo Pons. 12 against 16. Nagpalak-palak siya pero ito offensive foul siya. Bako dako man ba? Wise man is smart. Smart na iya. Gwa sa anay. Ya daw kadelikate sa. Karon manginit kada nga manginit. Kung maka-foul sa, atay kalit maka-offensive pag waon mo gina kay manginit na. In pagwa dayon si Kuano? Si Draymond Green. Okay, Smart. Nakadasma, pero nakuha niya po na mula, nakarecover. To White against Curry. 1-on-1 lang. Turn around to Grant Williams. Nagaboy, wala. Okay, no? So, ano na? Rebound ni Kevon Looney. Damo na rebound subong si Looney ba? No? Wiggins to Kevon. Balik kay Wiggins. Saboy 3 sa Wiggins. Hey! Sulod mga kabayanan. 15, 16, ikaduwa niya na nga 3 tayo. Abanse Boston isa. No? So, bola sa Boston. White to Horford. Ginaarado ni Horford. Balik sa kay Jaylen Brown. Balik sa guwa sa kay White. White nagpenetrate. Oy! Ano ato? Foul. It's Curry naman to. Kasi si Steph naman. Alam mo ni abuyan ni si Wiggins ang bulan maaboy sa 3 ni pasahan sa pasahan. Pero kabuy na sa subong. Daw si Wiggins mo ang kwan? Foul si Looney. Si Looney Si Looney, no? So, kwan sila? Ni Paul Bet sila ni kwan, ni Derek White. Si Looney tayo pwede man sa tawgon nga ni Lon. Lon. Okay. Sa Martes, game 5 na to, last 9 naman ta. Yes, Bombo Pons, no? Si Looney ni kung maperde ni sila, lonely na nimo. 2-4-2 ho kay Derek White. Okay, sige, no? So, 18-15, balik naman sa tatlong abanse mga kabanan sang Boston, no? Sa arena, bola sa Warriors, Kevon Looney. To arena si Jordan Poole, no? Jordan Poole na.
Oh, sige, no? So, Wiggins, turnaround shot, tabaw! Siling kuboy, naskid siya. Sulod, no? Makabanan daw siya naling kabadbad, no? 8 points na si Andrew Wiggins. Yes, Bombo Pons, no? White, nagpenetrate na Oh, agaw! agaw, no? Sa dede makabanan, no? Sa Sanimatinoon. Ano na, no? So, Stephen Curry. Oy, nagaboy sa 3! Oy, sulod! Ari na, no? Bansin ng Warriors sa isa subong. 20, 20, Dua na. 18. Nakaboy 3 bago lang si Stephen Curry. Bola sa Boston. Jaylen Brown. Brown to Smart. To Horford. Horford to White. Nagpangita sa mapasahan si White. Ginpadalom sa kay Jaylen Brown. Pasa sa kay Smart. Sagwa. Dutay lang git magwa. 5 to shoot. Smart nagaboy 3. Wala. Ay na, no? Rebound by Stephen Curry, mga kabanan. 20-18, banse duha ang Golden State Warriors. Remaining time, last 2 minutes sa first quarter. Medyo nugbo ang score sa subong. Curry, haboy naman 3, layo naman! Sulod naman! Sa kalayo-layo. No? Sumulod, nag-andar na ang kainiton kagadaboy na son. Grabe, back-to-back na 3-point shot si Stephen Curry. Naglima na ang abanse sang Golden State Warriors. Nano na tabo? Tay kale. Kalayo-layo Bombo Pons. So, lang tawag lang. Nag-step back pa siya, no? Oh. Halin sa nag-anta siya sa Rainbow Territory, daw mga 3 katikang, nag-step back pagid siya kag magaboy para nga hindi nagit siya malambot. Oh, tanchar na. Tanchado yung diyang haboy Bombo Pons. Half court gani sulod pa. Na iya nga last 2 minutes kita, no, sa dede makabanan daw nagabalos-balos subong kay ina pagsugod ang kainito nara sa Boston subong daw nagabugnaw naman sila. Nag-init naman ang Warriors. So, sa matinion. Ang momentum mari naman subong sa Warriors, no? Yes, so mo ni mga long shot gid, no? Convoy nasa sa long shot, haboy lang nga haboy ni, no? Why na pawala na lang tayo. So sila na subong ang nag-abanse 5 Bombo Pons, no? Wala na lang tang haboy. Pila nakapuntos ang kay Curry? 10 puntos. Wow, kabalo ko ba? Kitaon di. No? Pula, ang ginsundan sa ni Wiggins. Si Wiggins, si Wiggins, Curry, walo. subong, ano? Sa Boston naman tayo, panguna diri si Tatum. Jason Tatum, no? Kamay 9 points. Si Derek White, no? 4. No? So, the rest, 3, 2, no? So, muna siya, no? Na 18 total of 18 points. Sige, 30 minutos sa kaligad sa taknang alas 9 sa aga. Diman sa ato sa ring pagpalagad si Senyox Bumbolet, no? Alam ko siya sa Viber yabe, base ato pa sa Amerikas bong. No, so bisan dito si Senyox sa Amerika pero ti kwaon ta Japon na. No, ang iyang kwan diri, no? Nga analysis daw kay ti subong anong monitor mo sa Guatay, anong mga postanay, daw llamado gid ang Boston ko, no? Llamado. Oo. Pilang plasing nila? Wala to ya plasing. Sumaag bago, wala plasing. Sabi niyo munti, may plasing, 3 lang, no? Boston, plus 3 Boston. No? So, dapat madaog sang Boston, 3 and up na sa, no? Oo. Tikon 3 abi, daog man Japon, sa pusta. Patas na. No? Kung magsobra sa 3, perde, Boston, no? 3 lang ang kwan mo. Sige, sa pekin niya, Sir Nyox Pandavilla. Sir Nyox, sir, good morning. Okay, sige, no? So, muna sa tayo sa, hindi ko ginabi ka, hindi sa pusan na ibla. Sa kwan, sa pag plus 3, kung mag-4, perde na ang Boston. Kaya silang pusta mo, silang gayamar mo, no? O dapat, hindi ba si 4? Kwan nang daog yun sila 5? Or ano man? Sentro lang yun sa 3 na? ang mag-plasing sila sa 3 eh. Oo. Paglapaw sa 3, daog na yung kontra. Okay. Sa 3 lang niya? Sa 3. May haray ba niya pustanay, Bombo Pons nga 3.5 mo. Okay. May 3.5. So, mag-abansi ka lang 3, daog na yung 3.5. Okay. Sige. Tiyan mo na siya, no? Hindi man tabi, isa na mo. Huwag man tabi ka posta mo, diba? Sige. Bakit na ball game kita, dugay-dugay, balikan ta sa Sir Nyox, no? So, bulan na isang Boston Celtics. Subong, Stephen Curry has 10 big points, no? Si Andrew Wiggins, mayroon sang 8, no? Sometimes si Klay Thompson, 5, a total of 23 points.
No? So, TD Garden Arena sa Boston, Massachusetts. No? Sa Red Barcabanan sa San Mateo. Ano na? No? So, 8-0 na in last 1 minute ang ang Boston Celtics. No? Bulan nyo na subong tayo. Yes! White to Tatum. Tatum nag-cross sa center court. 1-on-1. Aran man nang switching naman nila. White to Brown. Brown, nag-penetrate naman si Brown. Ginwala pero nakabo. Sumunod, no? So, rebound ni Stephen Curry mga kabanan. Bola naman sa Warriors subong. 1 minute and 35 seconds sa San Mateo. Ano na, no? Si Jordan Paul ni, no? Nagadala sa bola. Paul to Stephen Curry. Nagabuhay naman ng layo nga 3. Why na? Why na sumunod? Williams to Tatum to Jaylen Brown. Nag-penetrate. 1-on-1. Oh, hey! Na-convert, yeah! Lord! Ate sa buhin-buhinan, no? So, din makabari, dasig-dasig. Jordan Paul, to Kevon Lonnie. Oy! Pinasa, sagwa naman si Curry. Nag-forward yung makabari dito sa likod, pinasa. It's a turnover para sa Warriors. Kanugon! Why na si Curry nag-atraka kay Brown kaya ti ma-foul gid sa mo? Perte nga dipinsa sa kay Curry, no? That's why daw hindi siya ka-pick up sa bola, no? Tatum. Nag-penetrate. Wala. Rebound Robert Williams. Ginpanuop. Hey! Arage. Sulat, no? Uy, si Andrew Wiggins pinapungko naman nga muning pamuntos. Ay na, ano. Pare na, no? Jordan Paul yung makabran. Si Paul ay paniya ka-score. Ginpasulod naman sa. To Kevon Lonnie. 23-22. No? Ang score, yung makabanan. Lagid, no? Kay may nag-slide to sa may foul away from the ball to. May ang bula ari sa babaw pero foul to sa dalom sa kay against sa kay Curry kag si Kwani siguro no si Wiggins hindi si Curry kag si Williams to. May nagtiklod kay Curry, no? Sari na inbound possession Stephen Curry. Makabanan. Using the glass third drop shot sulod 25-22. 34 seconds na sa first quarter. Tatum na tres. Nagpatas naman kita mga kabaran. Parehas naman 25 ng score. Naurungan kada tayo. Ha? So 26 seconds na nabilin sa mga kabanan. 12 points na si Tatum, no? Stephen Curry, nagadala sa bola against Rick White. Ginapatayang oras, 13 to shoot. No? 16 seconds. Okay, no? So, Curry to Jordan Paul. Paul ba? Nakakita, ligwa yung mga kabanan. Pero sulod, why foul, no? Sulod. Bumayo man, 27-25. White to Tatum. Pasa sa kay Williams, dalom. Pasa sa kay Grant Williams, man, sa 3. Patay siyang bata ka. Tapos na. Tapos, no? Ang first quarter. Nag-abanse pa sila isa. No? Grabe nga mga pasahay ni Williams. Ball pasa sa kay rotation Williams, no? Ikaduha ning attempt ni Williams, no? Ni Grant Williams sa 3. Sumulod gid. 12 points si Kwan Subong, si Stephen Curry. 12 points man si Klay Thompson to. Hindi. No? So 12 si Kwan si Curry in compare to kay Tatum, 12 man. Si Jason Tatum 12 man si Stephen Curry. Nagasinagawak, inano na lang na, no, ang paghaboy sang 3, no, sang Warriors kag sang Boston Celtics. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos sa kaligid sa tak ng alas 9 sa aga. Tapos sa first quarter, karudugay-dugay, alang-alang si Sir Nyox bumulit. No, so wala gid, no, sige basi kon busy pa. Balikan tara karon dugay-dugay mahatag kita na pila ka mapromdom, no, and then second quarter na dugay-dugay. Stand by. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food.
Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling. Kita mga kabanan, sa Sanematrion, ang bula do ara Japon sa Warriors tayo, wala Japon kapasulod, sugod sa second quarter, no? Ano na, no? Si Kwana ni Manha, no? So, Klay Thompson na boy tres, wala sumunod. Rebound, Robert Williams to White. White, nagapakita sa mapasahan. To Tatum. Tatum, 1-on-1 against Nimanha. Pasa sa dalaw pero. Hoy, nalaw ni Jordan Paul sa nito mga kabanan, no? So, ari na, Jordan Paul. Inaban tayo, double team, no? Sa Sematron, sa Japol kita bola, sa right quarter court. Pasa sa kay Draymond Green. To Wiggins. Sa painted area mga kabanan, may foul, no? Dere ang number 12 si Grant Williams. Grant Williams sa foul. Why pagin score subong, no? 27-28 Japon. Why si Kare galida bumbupons? So, are, no? Sa dede mga kabanan, sa perimeter shooting, naka-foul, no? Si Wiggins kay Grant Williams. Ano ni, inbound play o kung may free throw? May free throw niya. No? So, tatlo na. Si Grant may 3 fouls Williams na si Grant Williams. Subong, no? Makadasig, pinagwa sanay, no? Sa 3 minutes na may tatlo. Si Jordan Paul, aboy 3! Mga kabaran, sulod! White towel, libre-libre si Jordan Paul, no? So, 30-28 naman ang score. Abansin ng Warriors, 2 naman. Smart to Tatum. Tatum against Nimanha.
Si Tatum nag-penetrate, ginpasatan ito, galing na lambot Agaw naman, no? Na-intercept naman ni Jordan Paul sa Dede Makabanan. Nakaboy naman sa 3! Oy! Layo-layo Makabanan. Sulod naman, back to back. No, nga 3-point shot ni Jordan Paul sa Makabanan. Why si Stephen Curry, no, sa bahinsang court, no, Makabanan. So grabe, duha gini ka turnover tay, no, sang Boston Celtic convert gid anon pa ka puntos. Oh, na-convert na kag si Kwan pa niyo. Si Jordan Paul amo ni nakaboy tanan. So back to back 3 points iya, no? Nakuha ya gid ang 6 puntos sa duwa ya kahaboy, no? Grabe, no? Si Pritchard nga bantay to sa kay Kwan. Sa kay Jordan Paul, no? Duba mo to sa game number 2. Ang pagdaog mo to sa Warriors bla. No, nga si Jordan Paul mo to layo half court nga mga sunod kaya sinulod duha man to. Amo to, atong mas ang shot clock na manugurot na, tapos na, inaboya sa daw lapit-lapit sa half court, sumunod pagid. Basi kon signos ini. Basi ko magdaog ang Warriors subong. Tapos si Kwan bumupon, si Jordan Paul, tanda gin man siya mo. Ang taas niya nga shooting percentage, no? Plus nga dasig pag gini siya kag basta tanda gini si Kwan, si Jordan Paul. Okay, sige. Si Coach Leo Sir Arbobel, ay tabong ulit daw. Leo ko siya kay daw wala ko na alang si Sir Nyok sa Puente Villa, si Kwan na lang ta kay Coach Leo Sir Albo na lang ta. 44 minutos sa nakaligan sa taknang alas 9 sa aga, no? Ba ating official score naton 28 against 33. Abanse sang 5 ka puntos, no? Ang Golden State Warriors. No, sa sinimatihan niya makabanan naman sa aton sa ringa pagpangalagay. May number na Bumbo Mike si Coach Leo da. May number lihog ko sa iya, no? I-check ta sa anay. Para sa iyaman sa ring analysis sa mga kabanan, bailan na nanay si Sir Nyok kay medyo busy pa sa tuguro. Sa sari yang mga tirion, no? So ariya, no, para makakuha kita sang ano ang mga mga taktika, no, nga gina-apply sa buong ni Coach Steve Kerr. Kay ang challenge ko ron ari gid sa Golden State Warriors, no, kay ti silingan inila once, no, nga mag 3-1 ang serye, ti 50-50 kana na, gurguri ok na tay. No. Tiyan mo na subong ginatingwan sang Warriors Bombo Pons nga makuha gid nila ang game number 4 subong para nga mag-tie sila sa toto, no? Ay mabudlay na tuod mag 3-1 kamo kay pila lang team ang naka-recover sa 3-1 nga kwan nga deficit na Bombo Pons. Sila ni ang Warriors sa kabangon man ni 3-1 deficit man kapila na kabises, no? Mga history na ni sa NBA. Pila lang ni ka-team ang nakakuan Bombo Pons mo sa 3-1 mo. Okay, no? Sige, no? So back in the ball game kita mga kabanan sa sari nga mga tinion ko kay na si Coach Leo. Ay, doon may ginatag mo ko na si Muligado. Ay, tama save. Sige. Standby, no? Sa ato sa rin nga mga kauturan. Sa rin nga mga tinion. Grabe man ba, no? So, Sabado, subong pro gainit. Nga gainit ang aton nga coverage time. No? So, kay ti masadya ini, no? So, dapat tagoong gini sa Golden State Warriors, no? Para nga hindi man sila mabihangan man. Sila home court, kaya bisan sila home court to ba si perdihon pa sila, no? Sang Boston. Yes. Sa game number 5 kung mag 3-1 na. Ano gani? Yes, Bombo Pons na. So, ariya, back to the ball game. Smart against Outo, ni Manha. Pasa sa kay Tatum nagaboy 3. Wala! Sumunod, no? Rebound by Andrew Wiggins sa Bakabanan. Bola sang Warriors. To Jordan Paul. Pasa sa kay Draymond Green against Grant Williams against Robert Williams. Green nagpenetrate mga kabanan. Why sumunod? Smart to Brown. Nagpick siya. Dutay naman malambot. Para kay Tatum. Jalen Brown ginpasa ginagaboy 3. Nagbalos man siya, no? So amo gini, no? So daw may supo ng pito sa referees bunga. Kumagabunggo si Green sa kontra, daw ay gahon niya. Ito na, Jordan Paul, naboy naman 3. Why sumunod? Wala. Brown to Smart.
Smart against Limanha. Penetrate si Smart, nag-turn around, pasa sa kay Pritchard. Pritchard, may ano to? Namito ang referee na. Chinatown. Oh. Traveling to Chinatown. Ora may supon guro ning kuan Sunta sa refer foul gito ya tay kala. Foul gito ya. Foul ginaya May supon ang May referee. supon ang pito sa referee. Para sa Warriors. So Andrew Wiggins para sa Warriors sa Makabaran. Oy, kabos. Shot pero kabos. Ginkuha ni Williams. Tatum nagaboy naman 3. Wala. Ay, sumunod, no? Oh. Rebound by Andrew Wiggins. So, 6-7 tas taas na Okay, no? Arin ang subong ang bola sa kay Jordan Paul sa Warriors. Pag time out to, ay na, nagtahaw na si Paul. Paul! Sa painted area! Long two! Sa Makabaran, sulod! Ano nga nagtahaw nga? Harapan Japon. Ang Japo, sa 3 ba lang namin ko? Sige. Smart to Brown. 35-31. To Williams. To Jalen Brown. Nagaboy 3. Okay! May foul pa? Plus foul. So, may bonus shot pa rin grupo po Bonus shot pa siya. Okay! Tinatabo, ikatatlo ni nga Igualis. Nga Igualis. Nga tabla. Oh. Ay, susunod pa si Thompson. Si may bonus shot ni Saya Makabaran. Si Jalen Brown. Tinamontos mo si Jalen Brown. Jalen Brown. So, may ara na sa subong sang 8 big points. 2 ka 3. Yo. Sige na kwan pa wa. Pay na nagwa dayon si Smart kay balaan niya masulod si Thompson mo. Bonus shot. Ay, wala nagsulod. Rebound by Klay Thompson sa Makabaran. 35-34, half shot advance ang Warriors. Jonathan Ball. Haboy 3, layo-layo naman. Pero wala na, no? May lang to sa dalom si Stephen Curry. Sa rebound, ginlay up, sunod. 37-34. Tatum against Wiggins. 1-on-1. To Smart, balik sa kay Tatum. Tatum. 1-on-1 naman liwat, pasa sa kay Pritchard. Pritchard against Paul. Nag-feed away shot. Oy! Nabuyan ang bola, pero Dali lang. Ulihi ano ang to pito. naman? Nangaking na si Steve Kerr. Ulihi ang pito, tatrabiling na to. Daw traveling. Violation na to. Traveling to China to nga daway man Japon. Pare Sige na to kay Green gani nagsupo ng pito. Dira na saya pag Oy na. Oy, ano technical. to? May technical si Coach Steve Kerr. Si Coach. Oy, why man magsulod ang technical. Tsangaw man si Tatum. Ulihing pito kay na kay Green to klaro nga bunggo si Williams sa iya. Foul man na pero galing kay ulihin naman ang pito. Na nangakig na si Coach Steve Kerr. Ginabu nila to. May free throw pa si Kwan. Kaya foul gito. Si Pritchard may free throw. Primero nga boy. Pull-o. Daw atat mo si Pritchard. Kasulod gani. Grabe. No. Kita mo to kay Green kay na. Sa kay ang desisyon daw hindi amo. Daw kwan gid. Ikaduha sulmolod. So 35-37, nagduwa na lang bansa sa Warriors. 6 minutes and 50 seconds sa second quarter, Stephen Curry. Oy, nakalusot si Stephen Curry. Dire-diretso gid sa layup using the glass. Sulod mga kabanan. 39-35. Tatum. Aga to Horford. Horford balik sa kay Tatum, nag-penetrate. Turn around shot. Yeah! Hey, kuha Japon. 37-39. Klay Thompson to Draymond Green. Green against Horford. Kay Japon. Natapal sa. Wagit siya, no? May supon naman. Sus. Na-block siya. So bola yan nila si Green subong, ginatapal lang si Green. Bola subong sang Boston. Bobo Pons. Ano pa? Iba posisyon ta na. Guwain niyo liwat Ayun depensa ni Horford subong. Si Binto ina Bombo Pons.
O, si Williams, Robert Williams, 6'9 man. Di mayo pa nga daan ang giho ni Horford. Hindi mo man malikat-likatan sa 3 points kay amo man ang mamira. Oh, so ali na, Horford. Aura, Tatum nag-turn around. Ano to? Foul. Oh, Jordan Poole, may foul. Si Gary Payton doon ay kasulod daw. Why ah? Doon ay man nag-ubrang iyang bang. Si Kerry kasi Thompson sumong galagsanay sa puntos. Oh. 14 naman ang So, si ali na, Kerry. Pumupons. Smart to Brown. Brown against Thompson. Nagpenetrate. Oy! Ohoy! Katahong na quote ko. Oh. Ay! Sulod Japon. Ali na! Ang karawkaw yan nagagwa gid, no? So 39 all, no? Stephen Curry, back pass sa kay Andrew Wiggins. Naagaw mga kabanan. Pero outside Japon. Naagaw ang Celtics ni Tatum outside Japon. Balik sa Warriors ang bola. Pangabudlay man tani Tatum. O ba, pwerte ka dasig-dasig magdalaga, no? Pagkuha isang bola, guwa na. Oh. Okay, tahom nga move ni Jaylen Brown, no? Sailo-sailo bola, wala to, oh. Grabing tago-tago yung isang pula, no? Nahinogyaw subong ang green sa Boston Celtics, mga kabanan, no? Sa sining batinion. Sige, oras sa Bomb Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 54 minutos. No, nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Remaining time na tontay sa second quarter. 5 minutes and 50 seconds. May pila? 5 minutes pa. 5 minutes and 50 seconds. 50 seconds, no? So, tiyari na, no? So, di ko na nilit, no? Sa kay Coach Leo Siralbo, para sa aton, i-check lang da sa imulit, no? Ano na da, no? Na-forward ko na da, no? 54 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sa aga, no? Diri sa aton sa ringa pagpalaga. Sige, no? So, 39, ay, patas! 39 all kita. Ari na. So 5 minutes and 50 seconds, mga 6 minutes pang bilin. So balik kay kita, no? Karo dugay-dugay, may himoson lang kita diri. Standby. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars. 8 minuto sa kaligad sa taknag alas 9 sa aga. Naman sa ato sa ringa pagpalagad sa ato sa ringa palatuntunan. No, si Coach Leo Seralbo kanudugay, no? Kwaon naton, no, sa sariya nga mga tinion. No, so nano ang pamahayag do ni Coach Leo kag ang paglantaw niya, no? Sa sariya patas-patas gidampang very close fight, no? Sa di makabanan ng hampang. So ang aton sining ginalantaw dire, no, ngati dapat dag-on gid sang Golden State Warriors. So may remaining time kita ka 5 minutes, no, ang nabinin sa bahin sang second quarter. May report to ligad tayo nga ang ring kuno sang Golden State Warriors nga side sang ligad sa Boston taas ang 2 pulgada. Taas ang 2 ka inches, no? So antes pa man ang hampang nagreklamo ni si Kwan si Wiggins, no, ko si Green. Si Green, no, nga salinga daw kataas sang ring di sa side sang Warriors gintakos taas man gid 2 pulgada. Pero may panaya kasugod ang hampang, no? So gin-check ti taas man gid. Taas man gid, no? So muna sa ang Kwan, muna sa ang report na nagligan. Sige, si Coach Leo Seralbo, check tanay karon ng tama kwandra tayo, no? Coach, good morning. Bumupons, good morning. May nga aga sa aton nga yes, mga maukod na tagpalamatik na nagasunod gid sang aton nga game 4 sang NBA Finals katunga sining Warriors kag Boston Will. Bumupons makita naton nga more or less do mga fourth bidlap of the game, very close ang aton nga hampang. Apang balantayan ini si Titom kay daw off gid siya sa first second quarter. X factor ni siya sa palaboton nga third kag fourth kag ang stamina will dictate the game kay kung ikumpara naton ang duha ka team sa buwa ini sa tunga sang may edad kag mga hubin nga team kay sa Boston ang edad nila 24, 25, 26 ang pinakagulang diri si Horford daw 39 na ni siya. Sa piyak na bahin, ang sa Warriors, si Curry, 32 na. Si Draymond Green, sobra naman 30. Inang kung kaisa, kung ikumparar mo ang hubin kagulang, sa palutay-lutay, bala ang nagapangibabaw hubin gid. So balantayan ang atong third kag fourth quarter bumbupon. So patas-patas pa lang ta score dit patay babalaan sir, no? Kung sino gid ang magapangibabaw subong. Well, this is still anybody's game. However, kung magpangibabaw diri ang Boston, definitely there would be no game 7. Sige, Coach, balikan ta kadugay guys, stand by. Sige, bumbupon. Sige, salamat. So si Coach Leo Seralbo, tayo na ano to ng Kalanabo? So may mga sinudlanay naman, no, si Gary Payton, no, nakapasulod to layup sa nakascore sa 42-44 na subong, no. Then nabasla naman ni Marcus Smart, no, sang 3-point shot to. And then subong balik na sa busong bola, gin-foul naman ni Wiggins si Al Horford. So 2 ka puntos ang abanse, no, naman sang Boston Celtics nagbalik ng baliskad naman. May free throw pa si Horford subong Bombopons. Primero nga boy, sulod ged. Mas lamdang na si tani mo galing nilagas ni Wiggins. Why na malambot, no? Ang nalambot kamot. Ari tao man ang assist kay Smart to sa Rainbow Territory. Dira sila nagabansi Bombopons, no? Gadua nga boy ni Horford. Wala
salto gali. Wala salto na. No? Okay. Sila naman ang nag-abanse subong apat. Apat naman ang abansi sa Boston Celtics mula sa Golden State Warriors. Stephen Curry, 3 minutes and 15 seconds to Gary Payton. Payton, pasa sa kay Wiggins. Sa right quarter court against Tatum. Wiggins, ato sa kay Payton. Nababay 3. Oy, why sumunod? Oh, rebound by Al Horford. May pass break sa kay White. White, nag-turn around shot. Whoop! Sulod, may foul pa. Sumunod, may foul pa. Oh. Ari na. Ha. Sadya, no? Sino na foul? Si Gary Payton? Turn around yaw sa kay Curry. Ay. Nan. Gwa na si Kwan Subong, no? Si Wiggins, kay tatlo naman ang foul ni Wiggins. Binusla ni Gary Payton. Sumulod pa oh? No. May pagkatandog sang Kwan. May bonus shot pa. So 48-42. Derek White. 49-42. Oy, nagpapito naman ang abanse. Hala. Rin naman. Lagsa niya naman So 2 minutes and 50 seconds, Stephen Curry. Sa 3-point area, no, katumbo-tumbo si Tatum sa iyagin, putos siya pero may foul. Foul ka gida. Ato na, daway na supon ang Tito sa referee, no? Ano, katumbo-tumbo si Tatum sa'yo. Pinutos siya ni, ano? ni Brown. Putos sa... Ang iya na makuan sa tani na, makuha na sa foul tay. Tani? Pero ga distansya man si Tatum. Curry! Yusay na glass, sulod makaban, may foul pa. Ari man. Banda, no? Nalang-alang sa'yo, nabuhay niya nalang bola. Sinunod yung style ni White. Sinunod yung style ni White. Convert siya, Na-convert nag-bonus siya. Kaduwa niya kay kuhaan foul si Jaylen Brown, no? Pila ng foul ni Brown Subo? So, may tatlo naman siya? Tatlo naman foul niya? Tatlo naman. Dako na yung factor nga. Steph Curry may 18 points na bumupons. 19 points na siya. 18, 19 na. 19 na gani. 45-49, balik sa apat ang abanse. White. Derek White. Sang Boston. Tatum. Derek White. Balik sa kay White. Nagpenetrate. Pasa sa kay Robert Williams. Pasa sa kay Kevon Looney. Kay Kevon Looney, pasa ito na. Sa kay Klay Thompson. Against Al Horford. Thompson to Wiggins. Humaboy ng 3 sa makabe si Wiggins. Wala sumulod. Tatum to Smart. Smart. Binabantayan ni Green. Nag-provide screen si Horford. Pero wala man na yun. Balik sa kay White. White against Wiggins. Penetrate si White. Nagpinaway shot. Wala! Kabos! Mulod, pull on, no? Sa arena, rebound by Andrew Wiggins. Wiggins, karon nagadala sa bola. Tatlo ning foul niya, no? Step by step, ya makabaran nga kuha ni Wiggins. So, sulod, makabaran. Grabe! 47-49, duwa na lang abanse sang Boston Celtics. Tatum. Nagpenetrate man si Tatum. Ginsulay ang depensa sang kontra. Pero wala game. Curry makabanan ang bola sa Serimation. Curry. Dutayan na lang kung nag-abante ito si Horford. Foul to. Curry! May foul makabanan against Derek White or offensive foul. Offensive foul pa sa. Amay na ni Curry tayo. Kita mo? Okay, no? So, my God, no? So, nagtumbo na lang nisa, maka-foul pa nisa. Okay. Si Smart. Na-disog ni Curry mo. To, White, nagaboy 3! Ahoy! Balos man siya. Ara na! Puro patawhayan na ni White, no? Aria, offensive mo kuha, buyanta ka 3. Ara na, Stephen Curry makabanan, bola sa Warriors. Curry, sa layup, why sumulod? Rebound na Green, wala Japon sumulod. Malas, good. To Smart. Smart, siling ni Smart. Kalma, kaya Bansita. To Tatum.
against Kevin Lonnie. Nagtornay, nagaboy! Ay, abaw! Favorite shot niya na tayo. Laha ang ring para kay Tatum. Amo na si Tatum, no? Grabe na sa man magampang. Oh, naglabot naman, 7 naman ang banse, oh. Oh, Wiggins. Oy, tapal naman ni Robert Williams. Ha! Gin pa kauyaan naman sila ni Williams. Ha! Tiyan mo na ni. Oh? Sari-diri makabaran. Oh, perti nga bunggo ya kay White. Perli ko tayo may supon ginang pito sa referee ni para sa Warriors mo. Ha? Pero ang May supon. sang Celtics siya sa piyak daw kala. Oo. Supon niya. Oh, kinono ni. Oh. Oy, to Klay Thompson balik sa kay Kevon Looney sa kay Wiggins, no? Against Horford. Gin-penetrate, gin-pilit. Gin-rebound ni Looney, gin-dakdak. Sulod man mga kabanari na, mayo pa si Looney nakascore si Green Wiggins. Yes, last 7 seconds na bilin Bombo Pons. Tatum, ma-1-on-1 against Wiggins, nagaboy 3, wala! Ayun na, no? So, Oh! time! Oh, sa dede mga kabanan sa aton niya mga kautura, 49-54. Lima ang abanse. No? Ang abanse, no? So, ang plusing, subong may plus 3 kuno sa Boston, subong. Si Stephen Curry may 19 big points sa subong, samtang si Jason Tatum may ara sang 16 big points. And the first half kita makabanan, pagbalik na ton third kag fourth quarter na diri sa ato sa nga makutang kag ang paghatag ta sang halftime analysis report. Diri sa ato sa nga pagpangalagan. Pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Palihog, standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube Kita mga kabanan, third quarter sa game number 4 yung mga kabanan, no? So nagpata sa Mantatay, kabalo nagsugon na kahaboy 3, no? Si Clay Thompson, 54 all, change court na kita. Yes, Bombo Pons, no? Nakakuha punto si Kari 2, nabuyan ni Thompson 3. Igualis ang score, no? Aboy naman to si Jalen Brown, no? Solford, sumulod, rebound by Wiggins, to Stephen Curry. Oy, Thompson, aboy naman 3. Abi akon mag back to back man Japon, no? Okay, ari ila man Japon ko bola ni Stephen Curry. Step back, ya makabanan. Gipasa sa kay Wiggins. O to sa kilid, o itawhay, no? Sa kay why man Japon sumunod, no? Jordan Paul. Sang Boston. Smart. Tatum nagpenetrate. Nakuha ang foul naman. Si Thompson. Why gid ya tod supon ang referee kun ara sa busto ng bola. Ang referee, ang pito sa referee. Sinambunot la mo. Perte pa kabasko ang kuan. Ang pito, ang huyok.
Oh, So, sige. inbound play. Horford to Smart, nagaboy tres. Nano ni? Nagabalos-balos sa nito ni mga kabaran, no? Marco Smart, ano na, si Green, no? Nagatiyabaw Oy! na daw Carbaw, na Nagawan agawan sa. pa. No, pero wala Smart pa. Marcos. Agawan sa ni Smart, no? Slam dunk. Ga-exhibition matani si Green, pero naagawan sa. Okay naman. Wiggins to Green. Uy, nagawa naman sa mga kabaran. Tayo na lang. May na-intercept, no? To Wiggins. Balik sa kay Wiggins. Oh, Wiggins, using the cross, sumunod, follow up the Green! Gindak-dak niya makabanan sa ring. Bago pa lang kapunto si Green. 56-59. Horford to Robert Williams. Yes! Ara na doon nagluyang Warriors. Sao pa na ano ni Raymond Green? Sulod naman ang layup ni Williams. So 56-61, balik sa limang abanse. Stephen Curry, taway-tawo, no? Gwa sa kay Green. Green, to Curry sa gyapon. Ato na Wiggins sa dalom against Williams. Nagwa. Green, nagaboy na lang tres. Why sumulod? Rebound, Williams to Tatum. Tatum, balik sa kay Smart. Smart to Jalen Brown. Jalen Brown, nagpenetrate din pasan sa kay Williams. Nagpidawin siya si Jalen Brown, wala. Gintape pero si Brown ang nakarecover sa bola. To Smart, to Tatum. Tatum nagpenetrate. Up! Wala sumpo ng pito. May foul naman. Ang tawag na niya daw, pabor ka dyan sa Boston. Ang call sa referee, no? Oo, yan yung panagay na. Foul si Otto Porter. Pisaro mo to, gina kay Green to. No? Nabunggo na tong lawas ni Green. Free throw ni Tatum. Sulod naman. 62-56. Anom naman ang bansa. Anom naman. Lalain si Coach Steve Kiro. 17 puntos na si Tatum subong. Ikadua nga, Haboy. Wala, salto. Wala, gid, salto. Balik naman sa 8 ka puntos sa banse, no? Masakit-sakit ini. Stephen Curry nagadala sa bola para sa Warriors. 8 minutes and 50 seconds. Ato Porter to Thompson. Thompson long two, mga kabanan sulod. No? Lumabog si Smart. Smart. Pasa sa kay Jalen Brown. Jalen Brown against Porter. Pasa sa gwa sa kay Tatum. Tatum. Kalma, Abansita. 1-on-1 against Wiggins. Nagpenetrate, ginhana. Pasa sa kay Horford sa dalom, nagaboy tres, wala. Hoy, kuha ni Curry ang rebound niya, mga kabanan. Balik sa Warriors ang bola. Curry to Klay Thompson. Thompson against Tatum. Thompson, penetration. Ipalapit ang bola sa ring. Wala pa sa kay Porter. Balik Japon kay Thompson sa left quarter court. Thompson sa painted area. Fade away shot. Wala sa bola. Kuha ni Horford. Horford to Smart. Smart against Thompson. Naagawan! Naman ang bola, no? Na-intercept ni Porter yung mga kabanan ang bola. Porter cross the ball to Draymond Green. Balik sa kay Porter. Oy, may foul, mga kabanan. Against Jason Tatum, I think, no? Mali, tani si Si Jordan Poole. Porter. Porter. Si Porter. May foul, may free throw ni siya, no? Si Gary Porter. Sa siniyang ng mga tiniyon. Ano na? Ilan pa lang punto si Porter? Why good? Why pa? First nga boy. Sulod. Mga kabanan. Wala man Japon salto Wala salto. At least sa dugang-dugangan, 59, 63. Apat. Primero itong puntos ni Otto Porter. Si Green, bago pa malak pasulod man. Parehas ni sila, kadua. Ti isa pa lang iyan, ni manog duwa pa lang, nagduwagin. Puntos. 60-63, tatlo, bansi sa Boston. 7 minutes and 45 seconds na Belen. Smart against Thompson to Brown. Brown, nagagi sa to nga bahin. Ginapit niya isa na. Nagpenetrate, nagpinawin! Ay foul naman! Pero nag-shoot pa din. Wala yasupon ng pito sang referee para sa Boston. Galala, si Draymond Green si Green ang nagabantay kay Brown. Nag-feed away.
No, kasimple lang nga bunggo. Wala supo ng pito. Ako dito kablas biya ko binuwanay na to daw ay mandapon. Ti si Wolf ni karon mga akig na ni. Grabe gabi kang ti Brown, no? Okay. Bonus shot, solid. So, 60-66. Balik sa anong kapunto sa abanse sang Boston Celtics, no? Bula naman sa Warriors subong. So, ginahapo na si Curry. Si Thompson nag-off naman. Stephen Curry to Andrew Wiggins. Wiggins sa right quarter court. Rainbow territory to Porter. Balik sa kay Curry for 3! Solo! 63-66 na kita. Wala galayo ay ang score. 7 minutes and 5 seconds na nabilin. Tatum nagpenetrate. Pasadalong sa kay Robert Williams na. Nagdanlog ang bola. Turnover, no? Sa part sa Boston Celtics mga kabanan. Nareo? Sa pasa kay Curry, no? Kung nagkabuot pag si Smart, pasi foul naman to. Ore na, no? Balik sa Warriors ang bola. Stephen Curry has the ball against Smart. Ato Thompson for 3. Wala sumulod, no? Wiggins rebound sa dalawang. Rebound White. Nagapangita sa pasahan. Ginulat-ulat si Tatum. To Smart. To Tatum. Oy! Nabulaan, no? Ang bola sa mga kabanan. Na-intercept ni Wiggins. Wiggins sa kay Thompson. Liwat, tres naman. Wala Japon. Ginapilit, ginaway man. Rebound, Smart. Kanugon. 6 minutes and 22 seconds na bilin. Tatum against Wiggins. Balik sa kay Smart. Smart against Thompson. Nagpenetrate. May bunggo. Gamay kang mag-fade away shot. Yes! Ara malang gali. 63-68 yung mga kabanan. Wiggins si Klay Thompson. Kaduwagin nag-attempt sa 3. Wala gidya nagsulod. Ginapilit. Pero anon mo no? Kung nagsulod to, ilaman na. Di ba? No, so 34 minutos na nakaligan sa takta. Ng alas 10 sa agan, ano ini? Do nagapaluyang mga taga Warriors. Ay no, kamo mo surrender na kamo. Diyan mo na bumbo pons kay ang pito sa referee sa Boston, wa iyasupon. Amo na ako na natisyahan, no? Kung bula sa Warriors nga gabi nung bunggo na to ang ang gabantay sa nagdala bula, so isupon ang pito. No? Pero kung sa Boston naman, bisan uro ulihi, nagahuni. Bisan late na. Bisan late na, pero gahuni Japon. Gahuni Japon. Sa Warriors, way gidya gahuni. Wala supon mo. Si Coach Leo Sirarbo, Bombo Mike, no? Leo ko na sa iya, be. Para ka makuha naman, no? Ay, nanuning, pila nga bansi tayo? 5. Why sila ka bansi? Alin kayo na pagsugod sa third quarter, no? So may nabiling kita 6 minutes na lang, no? Sa third and final quarter. Ay, di pa final, third quarter. Sa saniyang matinon niya mga kabanan. So, si Coach Steve Kerr, doon nadulaan naman sa gana, no? Do ang iyang mga planted sang iyang player sa quarter, wala naman. Umalas ni si Thompson, pag-uaw na lang niya. Kaya naman Stephen Curry, no? So, babad na to si Peyton to, kay ti buday na kung foul trouble da. Si Coach Leo Suralbo sa piya kalinya. Coach, good morning. Good morning, Liwat, no? So, 5-point lead. This is still manageable kay single digit naman. Coach. Pero nag-conforme kita sa obserbasyon ni Tay Kali, no? Ang punto ko dira nga medyo ang aton ang officiating dako man ini nga factor sa duha ka team. Nakita naton nga daw hindi consistent ang aton nga officiating official, considering nga nakita naton to ang last foul ni Draymond Green na nag-initiate sang contact si Jalen Brown apang gintawag si Draymond Green sang foul, dapat wala ina kay siya ang nag-initiate contact ang iyang depensa legal. Ang last ni the same situation, amo man nag-initiate pero wala tawag. I mean nga hindi consistent ang referee kagina atong Boston kagina nga wala ging tawagan nga dapat trabiling na ato kay kaduwa na siya mag-step back kada technical pa, so dako man ini nga factor sa Boston kay daw nagapabor sa ilang tawaganay. Ang aton consistent lang kay kung kisan nipis tawagan nila damol may ano na ang dapat hindi tawagan ginatawagan nila. So medyo
kabalanon gid coach no, bahol gid Oo no. daw, well, makita na ito nga lapses sang officiating, kaya dapat consistent na sila mo kung anong tawag nila sa piyak, kung nipis man tawagan nila sa piyak, the same situation. Para hindi man mag-create sang kiyo sa dua ka coaches. Oo. Kung makita na itong bumupons, naka-adjust na gid ang Boston Celtics kay may switching movement na sila nga ginahimo, may adjustment na sila kay nakita naton nga gina-screenan ni sang gintong ginwan si Curry kag si Thompson mo parang may ligwang makaboy sa tres kay si Thompson makonsider naton ini nga dangerous shooter sa NBA kay bisan ara ya sa lapit sa midcourt nga nagahaboy hindi na niya sa mga tsamba tanda na gina so ginabantayan naton ginabantayan gid nila kung sino nag-switch sila sang tao, gina-double team, ginaputos nila. So, pero nag-collapse ang malain lang ni sa Warriors, kaya nag-collapse so ang ila opinsa sa fourth quarter. Kaya ginakapoy sinikisiling ko ang edad nagadikta sang tempo sang game. Whereas ini mga hubin, matilaw ini sa lutayay. Pero however, ng fourth quarter, bumukon balantayan hinato na kay in basketball, anything can happen. Okay, sige. Coach, thank you gid. Balik kay kita dugay-dugay. Sige, no? So, salamat si Coach Leo Soralbo na ano to, no? Kapasulod si Kevon Lonnie, 2, pero nabasla ni White, no? 3 naman yung makabalan. Na, Wiggins to Draymond Green. Penetration yung makabalan to Kevon Lonnie. Pasa sa kay Klay Thompson. To Wiggins. Pasa sa kay Green. Balik kay Wiggins. Balik kay Green. I-penetrate da. Why Japon? No? Bisan anhon mo, wala man Japon. Daw natahap man siya nga gadala sa bulad, hindi sa magsulod. Ang lain, kaya katahap sila magaboy, no? Terry, no, layup sang Boston, wala sumunod, rebound pa Wiggins sa makabanan to Draymond Green. So si Green na kay si Wiggins, ka pinasahay. Wiggins, turnaround shot, sulod! So di makabanan, 67-71. Apat abansin na lang bumupons, no? 4 minutes and 38 seconds na bilin. Smart to White, nagpenetrate naman, ari naman! Wala! Sumunod, no? Rebound by Kevon Lonnie, pasa sa kay Curry karon, nagadala sa bola yung makabanan, court to court. Sa perimeter against White, screenan. Curry, nagaboy 3! Oy! Sulod! May foul pa, no? Why? Why sa foul, no? Kapayo to sa foul. 70-71, isa na lang abanse alin sa 7. Bola sa Boston. Pansi Boston isa. Brown to Williams. Brown, balik sa kay Smart. Naghana ang buhaboy 3, pero wala gali. Nagaboy na lang 2. Oy, na-convert. Nagkala-kala pang bola, sulod pa, no? Buenas gid. Ano na lang to ya, pawala nga boy, no? Masulog ko hindi. Arena, Stephen Curry. Serba ka ba to Draymond Green. Balik sa kay Curry. Why sila depensa sa loob? Why rebound sa dalom? Why depensa sa loob? To Green. To Kevon Lonnie, ay nagwa pa, no? Sila makaban, may blocking foul si Smart. Marco Smart, no? May arasang blocking foul. Gen foul yan si Wiggins. So may duha naman sa subong. Duha naman ang iyang foul. Si Green, no? Tahap kita si Green. Nagkwantay, pagkakot yung bola, pasa man Japon. Tahap sila kay may silang ipasahan gid mo, no? So, doon nakuha na sila ng off. Okay, sige, bound possession, bola Japan Warriors, Curry. Oy, ginaboy sa gwa, no? Alang-alang. Kinsa ni Curry, ang isaya ko po na to sa kilid, galing way to tawo. So, gwa no? Dala na ni Guro sang dala na sang nervous. So, bola sang Boston. White to Smart. Smart, gatudlo-tudlo niya dito ka, pusti sa piyak. To Horford against Kevon Lonnie. To Derek White. Pinpatawayan. Nagaboy 3 si White. Kabos! Boss, no? Ato sa dalom si Payton, no? Rin na si Gary Payton, sulod, no? Delegate, no? May substitution kita yung makabanan. May foul. Ika-3 yan na ni. Ika-4. Williams, si Grant, no? Ika-4 yan na, Guro, bumupons. Fourth personal foul.
Para pinapungko si Thompson kay di malas. Namo na yung da. O, Curry, nagaboy naman 3! Oy! Sulod naman! Wala. Pasang foul. Reklamo na si... Reklamo sa kaduwa na. Horford. 73 all kita Horford to tayo. Grant Williams. Williams to Smart. Nagaboy man 3! Wala! Sumunod, no? So, ato sa dalo, rebound ni Wiggins. Curry, gin patawayan. Yes, so, bago ko ng barga ni Tay. Curry. So, di ba ka may foul against Al Horford. Di, ara na, daway na supon now. May supon pa tay. Ara na. Na, tani may foul pa. May foul pa dito. Tani kay Kwan mo, kay Kari mo. Thompson? Gahalapaon. Gin Kwan ni Titom gali si Kari sa likod. Di, may supon to. Ara nga dyapo ng supon. Alalain sa, no? Supposed to be may foul kita tani, no? Sige. Tiyabaw si Kari. Yes, oo. So, pero, time out! Kita iya mga kabanan. So, patas? Patas ang score, no? Pero, bola sang Warriors. Golden State Warriors, no? Sige, base na batian nila itong ato na notisyahan diri, no? Nga, sige, hindi mayo, ang tawagan isang referee subong, no? Kung sa Warriors naman yung bola, daw ay gawa pito. No? So may ilaga tos gwa tay daw manog gid siya. Unti sige ano kay kadako to ha? Okay, sige. 43 minutos na, no? Ang nakaligan sa taknang alas just aga. So grabe, no? So amo na akon kay na to bra to siya tay si Thompson, no? Taning ipapungko lang sana ni Kwan is Coach Steve Kerr, no? Kay do ka di malas. Kasi kung ibabad na si Porter, ti sumulod na si Porter si Kwan si sa number 0 bla. Si Gary Payton, no? So, di pa nasulod na si Payton kay ti di malas si Thompson. May fourth quarter pa kita kay karon kapuyo ng Thompson da. Tiyan mo na, kon paro na sa kay Kari, kay ti daw ginabuhi na siya, gasulod ang mga tres niya. Tara lang sanay, no? Papadlan sa dianay. Sangsang ti piliton, bisan nga daw ka di malas na, basi malatnan pang ibanda. Amugan. Sige, may time out, no? Sa din makabanan ang Boston Celtics, no? Bauti ni maglayuan, do sakto gid ang mga tansyan nila tay nga daw plus 3 lang kunuhaw, no? Daw matapos ni Bombo Pons, no? Hindi ni maglayo ay ang score tungod nga halin pa kagina, no? Daw uway nakalambot sa double digit ang abansiyana isang kada team, no? Nakapito nakapito. Pero nakaway may gani. way pro way nakadouble. Way ka-double. Way ka-double digit ang abansiyana. So meaning ang depensa sa piyak nga team kagang depensa sa pihak maayo gid, no? That's why nga why gid naglayo ay ang score. Ti subong nag-time out pero nag-73 all. So mo na sa, no? Sa dito makabanan. Anyway, no? So ang leading scorer subong tay sa Warriors sino? Ario? Si Stephen Curry, grabe 30 puntos na. Subong si Stephen Curry nagapagadua lang diri si Andrew Wiggins, no? Nga may 13 puntos, si Klay Thompson may pulo ka puntos. Nagduwa naman si Green kag si Porter. Si Kevon Looney, abi mo pila ng puntos niya? 4 na. No? Dako pa puntos kay Green subong. Kay si Green way perform masyado. Jordan Paul may pulo man ka puntos. So, sige. So aring mga artists ang kuno. Sa Boston Celtics ay makamanan sa TD Garden Arena, Boston, Massachusetts. Patas kita with remaining time 2 minutes and 31 seconds, no? So sali nga matin on most 30-point game sa NBA Finals, so, no? Kobe Bryant, Stephen Curry, Shaquille O'Neal, no? Damo, no? Sali din makabanan. Sige. Tara na tayo, kinakala-kala naman. Ano naman to? Ay outside sa referee, pabonin ko sa fans sa Warriors. Sinong last stats? bola gid sa kwan, sa Boston, no? Brown to Smart. Pasa sa kay Horford, nagaboy 3. Wala. Perti ka bakas kay Smart. Natapal man sa
Okay, sakay Tatum, sumulod yan. Tumabog si Curry, why naman yung tiklod naman to ni Smart, pero why naman naghuning ara na. Ari na, no? Ara na. Foul naman si Brown. Si Jalen Brown. Gin-foul niya si Kwan, ano? Si Payton. Gary Payton, no? Perti nga bakas ni Smart, no? Why, nasa may nag-upod kay Tatum. Ano siya mo? Natawayan na? Ma-foul ka gida. Okay. O sige, may free throw subong nga makabanan, no? Si Gary Payton, unang nga boy, do pawala. Wala to ay nagpito na yung referee. Wala na eh. Ginaboy lang to. Pawala nga boy. Pawala lang nga boy kay may kuha ng referee. May tawag pang referee. Bansi dua ka punto subong, no? Boston Celtics 75-73, no? Bola ni sang Warriors. First try ni Payton, wala subong. Hindi pagkurawatay. Wala gid, nadayonan wala. Nakuraw mo imo yang si Kwan naman. Si Payton. Kalma ka lang da, kay amo ni bola. Sulod na, no? Tara na, imo na Boston, gusto ka da. Tara na. Smart to Tatum. Tatum nag-dribble sa wala nga bayan sa ilakot. Nagwardyan ni Kevon Looney. Balik sa kay Al Horford to Tatum. Tatum nag-fake, nag-aboy. Tres! Kabos! Rebound ni Smart. Baskog si Smart. To White! Nag-haboy, wala! Rebound by Kevon Looney. Sa din makaba. Ito na, no? Bola sa kay Jordan Paul, makabanan. Bounce pass sa kay Payton. Ginduho lang bola sa ring sulod. 76-75 kita subong, mga kabanan. Abansi na ang Golden State, no? Isa mala ka puntos. Halorford nagaboy tres. Ay, bawi na yun! Hindi na bawi, abansi man Japon. Nag-abansi. Abansi man Japon, Boston. Grabe, no? 76-78 yung mga kabanan. Stephen Curry, 1 minute na lang. Oy, pasasagwa sa kay Payton to Curry. Sa tres! Hoy! Bawi man ang tres! 79-78, abansi naman Warriors, isa. Gwapo sang pasa ni Payton, no? So, bola sang Boston. Smart against Gary Payton. Nagaboy man tres! Wala! Ay, nasa mula, no? Rebound by Payton to Jordan Paul, yung mga kabanan. Paul, uy, nakakita sang kwan, pero offensive foul, ato naman. Nagsinambunot naman ang huyop sang pito. Offensive naman si Kwan? Si Paul? Ano to? Tawang sa tres, no? Naka-blackman si Paul. 31 seconds and 31.6 seconds na nabilin na Bumbo Pons, no? Sa third quarter, no? Okay. Pansi, isa ang Warriors. Okay. Ginpagwas Thompson, nagpasulod si Wiggins, no? Okay. Pero bola sang Boston Bumbo Pons, no? Tatum, nag-fadeaway shot. Wala! Rebound! No? Rebound by Payton. Mag-rebound daw, lahog pa, no? Maagawan, gina na dugay-dugay. Ginaisaya lang kakamot, Sikat, Tanay na kayo. Tere na. Bola ng sang Golden State Warriors sa mga kabanan. Ginapatay ang oras sa third quarter. 10 to shoot na. Paul, mga kabanan. Sobrang exhibition ni karon. Raboy tres! Way malanggali, no? Rebound by Wiggins. Ato sa kay Curry! Naboy sa tres, natapal siya. Natapal si Curry, no? Aboy tali tres kay ti shot clock. End of third quarter kita mga kabanan. Dahil sa ato sa Liga Makatar same time sa ato niya mga kabombo. Sugod kita sa fourth quarter. Nano ay hanang balantayan naman naton. No? Liw ka na kay Coach Leo. End of kwanisan ng third quarter. Balantang iyang mangin analysis dire. No? So sa iyang mga tinion. No? So ti tamaan ka dikit. No? Ang away subong. Mga kabanan. So balantayan kay hindi man daan magpa
pierde no ang Boston Celtics kag sinagawak man, no? Buhay na si White, buhay na si Smart, no? Buhay na si si Alorpon, no? Si Tatum, no? Si Tatum buhay na man. Sige, si Coach, anong paglantaw mo bilog the third quarter, Coach? Bumbupons mayong agrewas ko tanan makita naton nga daw pasan ni Steph Curry ang Warriors. In fact daw 36 puntos na siya, pero ang dako mapalamong tanon kung masustenir niya ini sa fourth quarter tungod nga overexposed na siya halin for second third, grabe ang minuto nga ginahatag sa iya nga playing time. Makita naton nga jupay ang suporta sa mga teammate kay si Klay Thompson, whereas sa Boston Celtics game 3 daw 3 yogid sila subong halos 5 sila naga-contributed. White, Jaylen Brown, halos naga-bulig gid sila sa scoring ni Brown. Ang tanan-tanan nga si White nag-step up man. So however ang fourth quarter balantayan naton kay amuna di ang pinaka-crucial kay bisan abansi pagka third second hindi naton may baluan nga fourth quarter ang ila depensa, ang ila opensa naga-collapse. Okay. Kung anong dapat apply no ni Coach Steve Kerr kay si Thompson tikay na paning pagdimalas sa pagwa niya. Nabatian na to siling namon di nga pagwa na kay dimalas buslan sa kay sa kay Peyton, no? So anong dapat himuon niya sa fourth quarter para madaog nila ang hampang? Well, dapat no, sa kung nakita natin sa third quarter nga nakapalapit sa ang Warrior sa sa Boston tungod sa kay Paul. However, no, si Thompson kapilagid no ka up siya dapat din balik si Paul daw nakalimtan ni Kerr. Gusto nila ning madaog ini ang import kinanglan. Hindi lang nga ibabad lang si Klay Thompson kay option mo dapat buslan man sang ibang dira damo ko man shooter ang Warriors. However kung mag-off ni sa fourth quarter si Steph Curry definitely mangibabaw gini ang Boston Celtics sa game 4. Nakita mo tong 2-3 ni Curry nga nagapang sa sang foul, so supposed to be may foul gito tani. Well, nakita nato no ang pinakalasto basta ang oras patay na kag nipis ang kontak wala na tawag. However, ato tani ang una niya nga na tawag dapat din tawagan gid foul amo na nga sa game 5 dapat bulos gid tatlo ka referee para nga at least lain naman ang mag officiate. Okay, sige coach, no? So good ng fourth quarter, balik kay kita dugay-dugay. Sige, sige, salamat, no? Si Coach Leon, Sir Albo, yung makabanan sa back in the ball game kita, no? Sa siring nga mga tinion 78-79 abanse sang isa ka puntos, no? Ang Golden State Warriors. So good na ta fourth quarter. Bola na sa Boston Celtics. Yes, Bombo Pons, no? Bola sang Celtics. Tatum. Oy, naagawan? Agaw, no? So agaw sa makabanan dalagid. May Green. May foul pa guro si Tatum de. Nang asar na si Wolf, no? Ari na. Nang intimidar na siya. Ano naman, nagpungko naman si Steph Curry. So pro ka ako ni tayo, hindi ko na ipapapungkoon ka fourth quarter ni mo. So good sa fourth quarter. Why pa man foul to? Bulls ka rin. Why pa man ang foul niya? Yes. Diba? Ari na, bola, no? Si Jordan Paul to Andrew Wiggins. Wiggins, yung screenan ni Draymond Green. Wiggins, using the gas, sumulod pa, rebound ni Green. Si Dimanha, nagaboy asag 3. Wala sumulod. Si Dimanha to, no? Boston. Tatum. To White, nagaboy 3. Daw kalaha naman ang ring. Nasgi si White subong, no? So kaina pa ning sinagawak ni 16 points isa. 3 out of 4 sa 3 points niya, no? So Jordan Paul, long 2 makabaran sulod man. Ayman balos man, no? 81 all kita. Bola sang Boston. Tatum to Robert Williams. To Tatum. Nag-fade away shot for 3. Hoy! Wala naman. Nag-fake to sa tay, nag-fake sa, no? Balik mo sa Japon sa right quarter, right quarter court. Tatlo ang abanse. Right court. Sulod ang 13. Draymond Green para sa Warriors. Sumunod siling ko si Curry, dapat hindi wala gin pagwa, no? Curry.
Ato Paul. To kay Green, nawasi naman ni Green. Recover by Pritchard. Pritchard, nagabot 3. Wala! Oh, Tatum. Rebound ni Tatum, waslik sa gwa. Nakuha ni Jalen Brown. Brown against ni Manha, nagabot 3. Wala! Ato sa dalom na salo ni Green. O, na, Green. Baw, grabe ka dribble si Green. No? So, dito makapanan. O, Green. To Thompson for 3. Solo! Ara na! O, patas naman to. Patas naman! 84 all sa fourth quarter. Derek White. Bolos ni Steve Kerr. Si Curry Thompson. Oh. White. 9 minutes and 45 seconds. White, pasa ni Robert ni Williams. Ginlipot-lipot ni White. Pasa kay Green. Kay Jalen Brown. Nagabot. Siya, duwagin. Grabe, no? Jalen Brown, nabilidad na ni Jalen Brown. No? Sa makabansin naman duwa ang Boston Celtics. Na, no? Jordan Paul. No? Against Pritchard. Si White naman nagbantay siya. Pasa sa kay Wiggins. Wiggins sa penetration. Oy, ginaboy naman sa gwa. White na sa pasahan. Kay White sa may gasugat siya. Ang play nila daw guba. Subong. Ang kamot ni Green nagaupod pa sa kay Brown. Kung nakita to sa referee, puyop naman to tayo. Layo man ang fadeaway shot ni Brown, no? Na-convert again, no? So, sulod si Curry. Stephen Curry. Huwag sa may kadala bula sa ila mo. Si Wiggins, nervyoso man. Amo gani. So, Tatum. Si Tatum. To Robert Williams. To Tatum. Balik sa kay Tatum. Di man ha, nagbantay. Pasa sa kay Brown, nagaboy 3. Wala! Sumulod, no? So, rebound by Wiggins. No, Wiggins karon against Pritchard. Wiggins to sa kay Paul. Layup! Makaberan! Why bantay si Paul, no? Si Makaberan, we get. Si Smart sa iya. Igualis naman ta. 86 all naman. Brown. Naskrinan ni Williams. To Tatum. Tatum against Brihikan ni Manha. Nagpenetrate. Nagfadeaway shot. Wala! Sumunod, no? So, rebound by Andrew Wiggins. Wiggins, pasa sa kay Jordan Paul. Paul, gin-screenan, ni Manha. Nagaboy 3, layo man! Wala sumunod. Rebound, Brown. Siya subong nagadala sa bola. 8 minutes and 11 seconds. Oy! Naagawan siya ni Manha! Ang bola, no? So, sinimataon bola sang Warriors. Ni Manha. May foul. Wala foul? Rola stats. Stats lang. Nagdupa-dupa si Blika. Sa TL ni Brown. Mayroon ni Manhati. 6'9 niya pero gaduko pa kuha pa bulay. Sirado ang pito. Sirado pito niya. Klaro na yung foul na. Klaro ginaya kaya duwaya gidya kakamot. Amo na igo. Dapat isla ng referee naman sa Warriors to mag-abot to balik. Inbound posisyon niya mga kabanan ni Manha. Pasa sa kontra ni Manha. Pasa kay Smart. So Smart, nagadala sa bola. To Williams. Williams to Jalen Brown. Nagpenetrate, Brown, katawhay. Tulod man. Layup to mga kabanan, no? Jalen Brown, bola naman sa Warriors 88-86 in favor sa Boston Celtics. Agaw naman ni Brown. Brown nagpenetrate. Palagpat nga shot pero nagsalon. May foul pa. Ari na. Temo na. Sige nga ambal, no? Time out na yung Warriors. Kaya hindi kin manami, no? So daw mapuli kita ning aluan ni mo kanay. Sadya gini. Grabe si Jalen Brown, no? So iya gini subungo. Iya gini. Wala gid sang may mabakod-bakod nga nagabantay sa iya, no? Ambot din na si Thompson, din na si Wiggins, no? Kakawigit sa ila. Hindi sila makaragas kag makasagang, no? Sa kay Jalen Brown. Kapilagid sila nga daan magawan bumbupons kaduwagid sila maagawan nga na-convert tanan, no? Ang pasa nila aga pasa sa kontra, no? Nagawan man sila sang Warriors pero sila gid ang abanse subong.
No? Coach Leo, check ta, no? Pagsugod sa fourth quarter, do, mag-amuni ka ganado ang Boston tay. Laban-laban, madaog ni sila. No? Taga-paluya, gid ang si Green niya, why gid, no? Si Wiggins, daw may nervyos. Kina-nervyos. No? Pwede mo naman lang naman diretso liap na. Adlong ngita papasahan pa sa paskontra. Dugangan pa ni Manha. Ay na, no ni si Vigilica ni Manha. Coach, na no pagkuha mo ni sa sugod fourth quarter, na no ni daw ka-aggressive sang Boston subong. Well, makita naton bumupons nga sa ini nga fourth quarter. Kanami sang ball movement kag sang execution sang play sang Boston. Kay siling ko nasilingta na kagina nga ang edad nagadikta sa tempo sa ngampang. Nakalimtan man depensa kay Jaylen Brown. Kay tungod nga huben pa ni 24. Edad niya ikahara-hara gini siya. In fact, si Jaylen Brown doing the damage sa Warriors. Pilagid siya ka consecutive nga puntos ang iyang nahimo. Kag atong last blab mo pons, 6 pat may foul ato nakita naton sa replay. However, wala na lang tawagan. Kung sa palm na igo, sa palm, it's still legal. Atong kay sa kay ni Manha? Ato nakita naton nga naigo ang iyang rest, ang iyang pulso, dapat may tawag galing. Tungod nga kung magwa na ang bula, wala na advantage, nag-out of bounds, wala na lang ginatawagan unless nga unsportsmanlike, meaning nga ang contact daw siya dugid ka baskog. So tawagan ato medyo ano na lang daw hindi mo nun, that is why out of bounds na lang. Pero inaayo pa sa official kasi ko dako isa nga factor nga dapat consistent sila, especially nga this is a very close game. Medyo nagbotjog man lang gamay ang makita ang Boston, pero nakita naton bupons nga daw kaluya na sang Warriors. Disorganized ang depensa sang Warriors. Kay siling ko ang edad nagadikta gini mo. So pero balantayan pa ning nabilin nga mga minuto kay base mo wala nato na ibalo. Lawig-lawig pa man. Malawig-lawig pa man. Dapat i-match gid ang tao nga ginapasulod man sang Boston Celtics. Okay. Ikaw sa balik ka dugay-dugay salamat gid. Okay, sige. Back in the ball game. No, kita makambanan, no? Sa mga tinion, may free throw pa ni si Jaylen Brown. May time out, no? Ang Golden State Warriors, no? So, subong lang niya sa nakasulod. Ti Ario, naman sa, no? Binaliskad naman sa, ti basi blakon pagkasunod nga season ni injury naman. Di ba? So tahom nga mga assist ni, no? Si Smart, believe ko sa mga assist niya tay. Si White, no? Si Brown ang ginatagaan nila bulas bong. Kaga ang tanan nga mga players ang Boston niya Bombo Pons. Contribute gid tanan, no? Insakto tong kay hambal ni coach si Ralbo nga pasan gid ni Karen bilog nga pansang Warriors, no. 86-91 balik naman sila ka punto sa abanse. Lima naman ang abanse. Bola sa Warriors, no? Stephen Curry against Smart, against screenan ni Wiggins. Curry, si White naman ibantay sa iya. Uy, natapal pa sa ni White. No, pero yaman Japon kuha dire makabaran to Andrew Wiggins. Boy na lang tres. Na muna bala. Tuatos dalom. May rebound na tumba si Loney. Kadako-dako nga lagdos to. Okay. Na-recover ni Smart, no? So Smart ginbilin ang bola sa kay Tatum. Tatum to Smart. Balik sa kay Tatum. Tatum nag-penetrate. Ginhana-hana lang kay ginsugata sa duwa katabo. Tatum against Curry. Amo na ni. Nag-fadeaway shot. Wala. Naubusan sa oras, no? Mayo ni nga depensa, mayong depensa sang Warriors subong do nagbalik, no? Naubusan oras si Tatum. Ang team sa Boston Celtics, no? Negative na yatay sa part sang imong nga team kumubusan ka oras. Yes, Kay bot silingon mayong depensa sang kontra. So arena, no? Inbound possession, carry to Jordan Paul. Paul karon against Derek White. Paul against screenan. Sa diri ni ni Manha ni Thompson. Thompson has the ball against White. Thompson. Turn and shot ya makabaran. Sulod. Buligan ta na lang niya para mapasulod ni Warriors ang bola. Okay. Di ba lang pagkurawatay? Tatlo abansi kadyo tayo sina Smart, no?
To Williams. Williams sakay Tatum nag-layup Sumunod, no? tapos Sa rebound by Jordan Paul yung makabanan. Karon nagadala sa bola. Paul, court to court yung makabanan. Pasa sa kay Wiggins. Oy, why sumunod, no? Iyaman Japon. O, chansa mo na. Iduhol na lang. Induhol na lang ni Wiggins. So, half shot na lang abansin. 1991. Ang 5, nimo na lang isa. Pila na si Wiggins, subong? 15 points. Sadya ni. Smart to Brown. Brown to Williams. Brown. Doon tayo naman magaw. Balik sa kay Smart. Nag-penetrate. May foul. Oy! May foul Ato? tayo, may Sumunod foul. pa? Di, may foul. Why na? Ha? Inabuligan mo ginang Boston da. Ato, nag-shoot ang bola? Okay, nag-whistle ng referee. Sige, pa-dribble niya. Pag-abuti, wala na i-accounted. Ilang taon ta? Una ang foul. Okay. Wala So, na may foul. Wala na. Okay, so, inbound play, no? Balsang pito, ayaw mo na sariway, buslot. Tatum. Ato naman. Tumba May naman. binungguanay naman. Thompson. Tumba naman si White. Tumba si White, gen pabangon ni Brown. Si imbiyaan ni Thompson, tani kung sports ng pabangono ni Thompson, no? Kaya why na, amo na sumong nagakatabo bumupons, matumba mo ang kontra. Bayan mo na lang na. Si Ari Mayo man niyo kay pangayo si Brown bula gina bantayan ni Thompson. Gindos-dos ya kay Smart kuti foul si Thompson. Kanami gid ya sang pito ya sa referee sa gusto, no? Kaumok. White to Smart. Smart to Tatum. 1-on-1 against Wiggins. Pasa sa kay Smart. Oy, natapal siya. Pero nakuha ni Tatum. Balik sa kay Smart. Nag-aboy tres. Sumunod! Amo gini, siling ko daw. Yes, good. Grabe, no? Sorry na, no? Bola naman sa Warriors. Oy, jotay na ng bola ni buyan ni Jordan Paul. Balik sa kay Curry. Gipakalma ang tawo. 5 minutes na nabilin sa fourth quarter. Curry. 4 abansi sa Boston. No? Sorry na. Jordan Paul. Oy, way tawo, no? Pero ato sa dalom si Wiggins. May follow up. Sulod. 92-94. Duwa na lang abansi. 4 minutes and 47 seconds na bilin sa fourth quarter. Smart to Brown. Brown. Nag-penetrate, nag-finawi shot. Ay, nag-goal. Ay, sunod, no? Sa rebound by Stephen Curry, makabanan, may tsansa naman yung mapatas ni kung ma-convert nila, no? Curry, gina-double team ni Brown kay dito. So si Thompson, aboy tres! Sulod, makabanan, Klay Thompson. Abanse naman isa ang Golden State Warriors. 95-94. Okay, sige, no? So, ari na ang combination sa Splash Brothers. Mga kabanan. Bola naman sa Boston. Yes! 4 minutes and 15 seconds. Robert Williams. To Jalen Brown, nag-aboy tres. Wala! Sumulod, damo player sa Warriors sa dalom, no? Thompson, Lonnie, Paul, kag Curry. Curry ka no, nagadala sa bola. Stephen Curry. Nangita sa pasahan, no? Uy, ginputos naman siya. Sa Cinematron against Marcus Smart. Uy, tumba si Smart, mga kabanan. Rin naman si Williams sa magabantay siya. Curry, third up shot! Salud! 97-94, mga kabanan. Remaining time, 3 minutes and 40 seconds. Bola sa Boston. Okay. Hello, Boston! Baliskad naman tayo. Abanse ang Warriors, 3 subong. Remaining time, 3 minutes. Hindi lang bala pagkurawatay para magsulod man. Nag-abansing ang Boston, may nag-yum-yum dayon. Nano na ay kasadya ho, no? Grabe, gid. Sino? Ato naman, may nagasurusiding. Piho na. Yan, tsansa. Hindi na pag-isipa ang itlog nga way na buto. Kay basi baog ina. Sadya ni Bumbupons, no? Nasadyahan. Sa nasiling ko gidya Bumbupons nga matapos niya ang game 4, hindi niya maglayo ay ang score, no? So sa first quarter. So nagkakatabo. Sige tayo, go ahead. Ang nagkakatabo Bumbupons, maabansi ang Boston 5-7, mabadbad sang sang Warriors, no?
subong nag-abanse naman yung Warriors 3, no? So, matapos ng fourth quarter, hindi ni maglayuay ang score. Kita ang abilidad ni Stephen Curry. Amo na siya, no? Ka-wise tayo, amo na sa ka-smart, no? Ka-player. Coach, grabe, no? Ang pagpanikasog ni Curry subong, kag ni Thompson, no? Coach, good morning. Well, bumupon sa kita naton nga amo to mga crucial shots nila nga ginhimo. Iyan ni Thompson nga 3 points nga kalayo. Kag iya pag ni step ko Curry nga another 2 points, so bali 5 points. 5 points gid, so nagtimbuok ka-abansi sila. However, sakto ako, I would like to agree tay kali nga this is a very close game. Kay aton gid gina-expectar nga mabawi ang Boston Celtics sa ilang nga timeout nga makahimo sila, maka-execute sila sang play agud to nga mabuhin-buhinan ang abansi sang Warriors kag madipinsa gid sila todo, especially sining duwa kaya naga-click na ang ilang shooting sa bumupon. Okay, no? So, pero galing kay gamay malani nga faktor guro para sa Boston kay ama 3-pointers na coach sa Boston niya, Jaylen Brown, Marcus Smart, no? Si Derek White, kay si Klay Thompson, basi isa lang ni Kaboy sa 3, patas naman kita. Well, isa pa ni nga naghatag sakit sa ulo sa kay Steve Curry kung sinong niya dipinsahan sa tatlo kay kung hindi mag-click si Jaylen Brown, si Smart, kundi si Smart, si White. So, ining tatlo, balantayan, kini sining nabilin nga ginutlo sang fourth quarter bumupon. Si Green niya, tigin pa pungko, gidanay, kaya daw very off gid siya, no? Way sa kasuwing subong. Wala gid siya daw, foul lang gid ang iya na-contribute bumupon. In terms of rebound daw, pila lang kanahot. So, whereas sa Piakyag naga-contribute gid sa bilog nga team, may teamwork gid sila nga ginatawag bumupon. Ang abilidad ni Curry, Black Coach, no? Pagtumba ni Smart, no? Ara naman si Robert Williams bantay sa iya, no malang-alang maubos ng oras, no? Pero ginatingwaan niya gid, napaka-convert niya gid. Well, tungod nga makita naton bumupod nga ang ball handling ni Steve Curry, bisan 2, lutson 3. Grabe, no? Kadamo, may mga signature move siya nga hindi mo yung balaan, may step back, in fact, iya ginaya signature move sa NBA, kung matawag ta siya nga aman with 1,000 moves. Kaya hindi mo mabalaan, kiyog niya wala bupon sa budlay gid sa depensa. Sige, masugod na. Dali naman lang ni, remaining 3 minutes, no? Coach, thank you. Balikan ta kaduga Sige, guys. bumupon. Okay, no? Sige, no? Kali, no? Rina, back in the ball game kita. So, 3 minutes and 41 seconds. Bulas ang Boston Celtics na, no? Yes, Bombopons, no? Bulas ang Boston, no? Smart sa kay Brown. Brown nag-atag sa kay White. White to Tatum. To nagaboy 3 si Tatum. Wala. Sumulod, no? Rebound by Draymond Green. Narin na si Green, no? Mga kabanan, sumulod na. Pasa sa kay Stephen Curry. 97-94 abanse dire, no? Ang Warriors. Daligid, time out! May 30 seconds time out kita, no? So, para maguba-guba ang momentum. Matsaga ba tayo siya ng time out ang Kwangaro, no? Warriors. Ang Warriors ang muna nagtawag time out, no? So, parang maka-sit up na sila sang ilang play, no? Why nako super kita, no? Sa una panitay nga may triangle play bila sa sa Warriors. So, si Coach Steve Kerr ning nagpausos ni, no? Sang triangle defense. Play. Triangle offense. Play nila tanggol. Nablaga triangle ang pasay sang bola bla. No, pero gali kay naabot na ni subong sa mga coach man nga iban, no? Sa mga players man nga iban, hindi na mag-obra subong. Daw agi lang tong iya nga kwan, nga pag-click, no? Agi lang sila ka kwan, duwa lang ni kasunod na championship nila ay sila ka Hall of Famer, di ba? No? So kay naabot sa mga kontragin islan niya naman subong mga kwan naman ni mga play nila tay mga pina naman. Pinalagpat. Kag tapos ang ilang boy subong yan daw why na pala sa daw why na balaya sa lugar niya kay bisan sa court ya gaboy na sila mo. Siling tablat niya no paborito mga luto niya pina. Niya ano nang pina man? Pinalagpat ang mga luto. Okay, sige may tama tong Warriors no para nga kuan ang momentum, no? So subong ang momentum ari saya 35 big points sa Stephen Curry tayo. Yes. May siyam ka ma-rebound sa 3-point niya, 6 out of 13. Kaya inbound possession no Jordan Paul dapat ma-convert nila kay dako ni nga bagay no to Stephen Curry against Smart. Curry gina-screenan ni Lonnie. Curry against Al Horford no sa half court na dugay-dugay. 6 to against 7 to ba? Sos gintira na lang, why sumulod no?
Oh. Oh. Lagid kay May nagdahog Baseball naman, foul. no? Si Kevon Lone guro naka-foul, Ay, sa no? may gasugat kay Curry, no? Do ginapabayaan nila. Oh, si Kevon Lone ang foul subong, no? Sa Dirma Cabaran. Mayo gali ko si Horford magbantay siya kay daw ka tense man siya. Hindi mayo ni. So, bola sa sang Boston. Smart. Patas or isa bansi ka Warriors ni mo ni. Smart to Brown. Brown na gwardiya ni Klay Thompson. Sit up sang play. Nag-penetrate. Kaboy sagwa sa kay Smart. Nagaboy tres. Wala. Rebound. Jalen Brown. Brown to Tatum. To Smart. Oh, Tatum, nag-turn around sa kay Smart, nagaboy naman tres, wala mang gihapon. No? Sorry na, no? So, siling ko ma-convert nila ni mahimo 5, dako-dako na nga bagay, no? Para sa Warriors. 97-94, kita makabanan 2 minutes and 25 seconds. Bola sa Warriors. Sorry, Stephen Curry. Again, screenan. Ni Lonnie, why sa may kasugat kay Curry di? No? O, alang-alang. Ato si Lonnie sa dalom, nabuyan ang bola yung makabanan. Kay Von Lonnie, time out. Oh. Why sa nag-time ma-jump ball kita? Oh, dali lagid. Oh, kaya daw nagsinyas naman to sa nga ma-time out. Oh, muna tayo mag-alang-alang, time out ka na dayon, sinyas ka na time out. Gasinyas pro daw ay man pamatian sa referee. Hindi kita on kay Kalagong. Oh, nagani si Smart ning iya nga kwan. Gasinyas ha? Gasinyas ha? Pro na gagpugay sila ni Smart. Oh, ginalip na Smart, may jump ball. Kay nag-jump ball kay makita sa referee nga pag amoy na nag-amo na sa. So, jump ball. So, 2 minutes, Belen. Oh, so for the kakwa. Smart to Jalen Brown. Brown against Thompson. 1-on-1 play. Nag-fade away. Nag-penetrate yun. Pasa sa kwa kay Horford. Nag-aboy tres. Kabos! Okay, sumunod, no? Rebound by Stephen Curry, mga kabanan. Ari na, no? So, si Smart kay si Green. Oh, Green! Nakakuha sa nga bola. No, si mga kabanan, pero na-atras anay, no? Sa kay Curry, 4-3! Oh! Sulod, mga kabanan, Stephen Curry! 3 points! 194! 5 na, anom na ang abanse sang Golden State Warriors. Nabuhi, no? Sa mga kabanan, ang Golden State Warriors. Nagluya naman ang Boston Celtics. Remaining time, 1 minute and 42 seconds. Bayad na. May kayuhom-yuhom na! Amo na yung mga dying seconds ni Curry, tay. Yo, mo nagali. Grabe. So may 38 big points sa subong. Si Andrew Wiggins, 14. Si Jordan Paul, 17 si Wiggins. Si Paul, 14. Si Tatum sa Boston, 23. Brown, 21. No? And Smart, 18. Derek White, 16. Kita mo niyo? Mga double digit ng mga score nila tayo. Ano kada? Kung magdaog ni Bombo Pons, kung magdaog ni ang Warriors, insakto gid ang prediksyon ni Congressman Monico. Nga matuol. Tuol. Game 1 pa lang, bro, gawa ka sa tuol mo. Tuol. Gatuol na kuno niya, bro, matuol ni. Game 1 pa lang na, ha? Isa-isa kada og, no? Niya isa-isa ni Mac. Kada court. Ina kon magdaog ang Warriors. Pero lawig pa nito, 1 minute and 42 seconds. Pero dako pa niya. Lawig pang oras, pero dako ng abanse. Dako naman sa NBA. Sadya ni, no? Sadya ni Bombo Pons, no? Sige, don't lose your hope. Mataga Boston, bawi, no? Hindi lang adula kumpiyansa, madaog ni, no? Tapuson tanay ang inampang, no? So, are, grabe Stephen Curry subong, no? Sorry na, bakit na ball game bitawa? Are na. Inbound play, Smart. Nagwardiyahan ni Aboy na sa tres. Green, no? Pasa sa kay Tatum. Tatum nag-penetrate. Wa sa kay Alorford. Nag-aboy tres. Ay! Selenko! Aboy na sila tres. Aboy na tres. 1 minute and 28 seconds lang nabilin Bombo Pons. Badge sa tatlo, no? Bola naman sa Warriors, mga kabran. Stephen Curry. Sa dalawang bao, libre si Green, pero ginaboy kay Wiggins. Sa kay Thompson for 3. Wala sa mulod. Rebound by Draymond Green. Pasa na, kalma. Kalmahan niya, batian ni Curry, no? Stephen Curry, 8 to shoot. To Draymond Green. Draymond Green to Kevon Looney sa dalom. Sulod naman, mga kabanan. 1 minute ang gabilin sa fourth quarter.
Smart Marcos, nagadala sa bola. Pasa sa kay Jalen Paul sa dalom. Dutay lang, magwa! Nagwa again! Nabuyan gid. Ako nga, Dutay lang magwa. Galingin, nagwa gid. Dutay na magwa kung nagwa na gid. Nagwa gid! Kung ako ni sa i-delayed ni Abanse 5 ka puntos. No, ang Warriors 102-97 mga kabanan, 56 seconds ang nabilin sa fourth quarter. 5 abanse. Duha pa ni kabalik-balik tay, no? So dapat hindi pagpaulon or gusto sang Boston paulon, no? Para nga makakuha ng oras. Curry, no? Nagadala si Oy! Taway-taway mga kabanan, may foul pa. Siling ko gid. Mas-shoot siya, no? Duha. Daw nagsanaaw ang Why pa matapos? daw nagsanaaw lang. Kagina daw kadulom pa subong daw nagsanaaw na. Duway na sa gatika-tika, Ara tayo daw ay nasupo ng pito. Ara nga daw kalayo gani pero si Curry pataning foul ni kadang kati nagatumbo na sa tay. No? 102-97. Si Curry pa mapitro. Kagina. Sabi si Kevon Looney tayo, no? Siya nagdugan sa tatlo, himo 5 abanse. Kagina, ang crowd sang Boston daw manayanayang mga guya. Subong daw nag-amat-amat aslom. Second most in finals career ni Curry tayo ining 38 points. Si Coach Leo bumumay. Second to nga career points ni Curry, no? Sa sining nga finals tayo, 38 big points sa subong, grabe, no? Daw si LeBron James man sa Point guard pa na, ha? Grabe. So, 30, no? So man yan, no? So hindi tagin mapaktan ang ang lakas sinampang, no? Kung inakwanta nga kasi madaog gid yan, no? Si Coach Leo Siralbo, coach nanong tsansa nga madaog sang Warriors subong ang game number 4 para mapatas naton sa tuto. Well, bubupons ko na kita naton 4 gid ka opensa sang crucial nga open sang Boston, wala gid sila ko convert. So nagabalik sa Celtics, Steph Curry gid kon may deklarar kita nga best player of the game daw siya gid. So 5-point lead, more or less daw 56 seconds. Do bumupons ini nga pagbalik nila, this is a very crucial open nila nga kinahanglan maka-convert sila with their 3 points. Kay kun hindi, definitely siguro magadaog gid ang Warriors. Daw gina ni subong iyang layup, no? Kung foul ni sa kung hindi. Oo. Makita naton gani nga in fact may contact gito Ay elbow na siya, hindi contact, ulhin na lang niya nga gin wide niya ang kamot gin-extend. Pero kung una nga gin-extend ang iyang kamot, no doubt offensive foul ato. Pero may contact na siya. So balantayan ining nabilin nga segundos bumupons kung hindi maka-convert, well, give it to Warriors bumupons. Papa ni kabalik-balik orong 47 seconds ni. Well, anything can happen. Basi maka-convert pa sila 3 points bumupons. Okay. Sige, coach. Sugado kaya. Balik kami. Salamat. Sige, okay. bumupons. Sige, no? 2 for 2 for Curry tayo. 104-97. Pito, no? Abanse. Yes, bumupons, no? 44 seconds na lang. Pare na. Yan inbound. To Horford. Sakay Derek White. Nagaboy 3. Wala! No? Rebound by Wiggins sa mga sa dalom. So kako ni delayed ni, no? So arena, no? Sanag dagman ni tayo. Gin foul na lang ni, no? Thompson nagadala sa bola. Uy, nila gina paulo. Ti pabayaan na lang ni. Madaog na lang gid ang Warriors, no? 25 seconds mga kabanan. May timeout, no? Ang Golden State Warriors. Why tayo nag-foul ang Boston, no? Para ma-delay taning oras. Why nila gin foul? May penalty na ni sila subong mo. Wala na, gagiliho ng tao to. Gamat-amat na, TD Garden Arena. Ang crowd subong gaginios-gios na. Hindi nga ginios-gios nga daw mapuli na. May naga-wave sing mo tos tiyak. Ay, at ara! Okay. Pero, ma-plus 3 na siya kuno sa dason Ma-plus 3 na siya kuno sa dason. Dodla ka mo, plus 3 ka mo, no? Gay ka mo da! Okay, sige, no? Remaining time na to, 25 seconds. Say, isa na lang kabalik ni tayo. Yes. No? Kung foulon, may tendency, foulon tayo sang Boston, ti ma-off ang oras, mabalik sa ila, bisan mag-convert ko to sila,
pagbalik sa ila kung makakonvert sa either 2 or 3 points pabalik sa Warriors, no, matapos na ang oras, no. Grabe si Curry, no, 40 big points sa makabanan. Sa sinema ni on worth man no iya pagpanikasog sa game 3 to tay iya man to tanan score amo gani 30 man tong puntos niya amo na gani bumupons no sa game 3 so 50% siya sa kwan sa 3 points siya penalty ng duha ka timo wala na sang kwan out of 14 7 git time out diri ang Warriors no so penalty na sila tanan kung maka-foul diri ang Boston matira gini ma free throw gid dako nga bagay no amo gani inbound possession Draymond Green to Curry no sa makabanan sa Timatiron against Al Horford so ginakuha na lang gina-foul gid no so 19 seconds si Curry pag in-foul niya timagpito ma-convert ni Curry Masyam no so sana dagid man klaro na may nakitaan kita din sa screen nga may nagakuot na sa ginagbayan sige no so no tiyan mo ni ginang kwan ni Coach Steve dola na to ginang ilangan tsansa to boy si Curry sulod no 105-97 41 points siya bumpupons sabi na Monte kay natay plus 3 Boston no hindi daw nakalamayan gid sila ho ati walo na banse ito yung plus 3 Boston ang madaog paano pa ka plus 3 sila kayo walo nang abanse second try ay sumunod laman na pagin bola no ari na Stephen Curry natapi ni Green makaba ginapatay na lang oras no 14 seconds paulo naman no paulo naman 9 seconds ang nabilin sa fourth quarter katahap na sila no okay bumulit i-plaster mo na bombo Mike no si Kong Nyox kag si Coach Leo no isa-isahon tayo sila kaya nagatawag sa disakon no para matapos sila ini okay sige no so si Kong Nyox na no una bumulit no after sini pa kwanta no para nga mapasulod saan ba yon mo lang siya tiara na tayo why na sa katika-tika tayo? Why na? Di na sa? Nanago na. Nagyo pa sa? Ara, puro pakita na sa. Katika-tika ka ha? May free throw pa si Curry. Nagagiyaw-gihong ulo ni Draymond Green man. Di ba tutugid tani tayo? Sadya pa rin ba si Game 7 pa tani? Kataway lang! Curry, sulod, no? 106-97. Siyam ng abansi, dapat pulo na tani ko na pasulod itong isa, 42 points siya. Ika 43 na ako kung magsulod. Second try, sulod naman. Pulo ang abansi. 9 seconds. Kuna na lang ito, mamula, pabayan na lang ito, way naman chance mo. Okay. 2-1. Why ka isip mo sa? Why na? Ginlampos ni Titom ang bola. Official score? 107-97. Tuto nagda sa serye. Sa ni Mation. Sara si Sir Nyox Pedabella, check na to nanay. Sir Nyox, good morning. Sir? Go ahead. Congratulations sa Warriors, Sir Nyox. Kamusta na? Yes. Anong hambal ko? And that one is good, prediction ko? 43 for Steph Curry. May nagasulod nga ulit. Sige sir. Go ahead, Sir Nyox. Hello, anong ako nga prediction? Anong prediction This as ko? a basketball Sakto kagid, sir? Sakto kagid. Shout out to all the new subscribers, man. Follow our Instagram page. Kung nakahingagaw pa ko, bago lang ko din naglanding. Okay. Come get at me over there on Instagram at OB Philly Take. Amo nang Follow siling me ko on Twitter at OB Philly Take. We're talking about this, breaking it kung down, mag-ugan covering tapos na. Sixers, Eagles, all that stuff. But man, what a game! What a game! The Warriors get it done. Dali lagi ka may nagasulod gid dito sa din ha. Sheesh, man. Sir Nyox? Go ahead, sir. Go ahead. What a game. Amo nang halin pagsugod pagkapirdi siling ko matuol kay pangimatyan ginasang Warriors We'll hindi na probably sila be back on, magpapirdi. what is it, Monday for game 5? Disgrasya na mo tapos na 2-2, guys. boxing. I picked the Warriors at 6, but this could go 7. This has been a heck of a series.
Steph So, Curry, sakto nga akong bravo. Thank you for prediction treating me na one of the magatuon best ini. performances Dasun na sa I've Japan seen in a Ang long, dasun long sini time. sa Warriors naman sa San Francisco. He was screaming, he was Mga- amped. They showed mga Del akong Curry in the prediction, stands. He was like, oh madaog my naman daw ang God. Warriors. Like, I didn't even know my son could do this. Madaog naman ng Warriors. Mabudlay Second mo, most in his mabudlay finals kontra career in a game, aswang. 43, Hindi 7 na iya for 14 from deep. si Curry, hindi na iya tawo. Pwerte na iya magaboy, Curry hindi had 10 na iya rebounds. maparehusan sa NBA. Curry had 10 Dito, rebounds? Hindi na iya kasarang sakay 4 assists? Thompson. Sakay kay Curry, kay Stephen Curry. So ako ang prediction ko eksakto. Congratulate ko da sa nagdala og sang pusta. Ang ako niya happy lang ko kay masadya pa ni series. Wala pa sa pihon eh. Kung sino madaog. Basta ang siling ko nga matuol. Pag first game pa lang siling ko matuol. Tinagtuol gid. Isadya. Salamat sa coverage ng Bombo. Okay. Kay damo ang kaplamati. So Sige, salamat kag mayo kay nag-abot ko rin sa Mexico. May World Championship ko sa weightlifting. Sa dason mo po ko sa inyo sa dason nga game ha. Sa Martes, sir, sa Martes. Mapod ko. Okay, sige. Salamat. Salamat. Okay, sige. Salamat, Gid, no? Sa Sir Nyox Petevilla, sa Makabana, no? So, best player of the game is Stephen Curry, no? May 43 big points. Pilang edad niya tay? 34. Nagbaliskad, no? Baliskad, ha? Baliskad, ang edad niya 34, ang puntos niya 43. Okay, grabe, no? So, mamuna yatay, kuha mo pa yan, no? Buday-buday na kuha mo. Sige, si Coach Leo Siralbo, kwanta na yung final nga analysis niya. Coach, good morning sa liwat. Well, bumupod sa panginbulahan sa mga pansang Warriors no nga nagpangibabaw gid kay kung may player kita nga dayawon gid amo gid Steph Curry. Kung tanawon naton ang iya puntos halos katunga gid 40 puntos. Well, tayo na kita sa serie 2-2 balantayan ang aton nga game 5 sa palaboton nga Lunes. So para sa akon crucial ini kay mapangibabaw di matrito na dayon mo. Pero ang akon analysis nga daw dangat dito kita sa game 7 Bumbupons. Oo, okay. No? Anong paglantaw mo ni sa game number 6 kay ti mo na siling nila home court advantage pero do ay manigay-obra coach but ti para sa Warriors siguro titingon gid nila madaog ang game 5, no? Well, para sa bahin sang Warriors crucial ini. Kay kung madaog nila ma-abanse gid sila 3-2 kag natalupang da naton nga ang home court advantage. Hindi gid ka sir kay naperde ang Warriors sila court, naperde man subong ang Celtics sila nga court. So depende ini sa execution sang play sang kada team, ball movement, wala turnover. So dira na sandig ang factor kag kinanglan ang ilang nga shooting kinanglan 100% kung bisa on off bisa na nga pilit. Hindi kin magsulod ang bola Bumbupons. Despite some observations naton kasi ko gani desen ko do may supon ang pito sang official kon bola sang Warriors pero tiway ginag-obra coach. May mga pabor ganyan paglantaw mo coach sa Celtics ang official. Well, kin ga-officiate man kita no. Wala gina sa vocabulary sang officiating official. Ang officiating official nagasala lang na sila kay tao lang. So may mga it's normal kay human activity ni nag-referee tao man lang mo may mga lapses gina siya. Pero gina-review na nila after the game. Ginapakita man sang upod nila mga officiating official pro ini nga game 3 mabulos naman na sila sang referee Bumbupons. Mo gani ko review na nila damo gito sila mga unnecessary nga call to. Well, ang aton observation madamo gid Bumbupons. Pero inang lapses gina-improve na nila sa masudon nga mga officiating official nga i-assign nga mag-officiate sa game 5 Bumbupons. Para sa Boston, anong team play nga i-apply ni Coach Suduka sa game 5 Coach sa Warriors nga home court? Well, sa game 5 isa lang gid ilabay mo on. I-limit lang gid nila ang point production ni Curry kay kung na ato na nga halin sa game 1 game 2 30 puntos sobra sa permit ini subong 40. So once malimit mo ni siya si Klay Thompson si Curry nga makascore lang sila mga 15 mga 20 sigurado gid mga pangibabaw ang Boston Celtics sa game 5 Bumbupons. Okay. Sige. Coach, see you on Tuesday, no? So Monday Tuesday, to sa o Monday. So balantayan no ang game 5 mapadayon kita nga maghahatag sa play by play sa aton pagpamati. So Bumbupons ini yung sports analyst sa Kanginan.
Leo Seralbo para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bumbo. Sige. Kita mo tayo kompleto pang extra ni Coach Leo. Seralbo, no? Sa ulado niyang aton nga extra. Dugay na di si Coach Leo sa aton gaupod, ya Bombo Pons. Mano, tay, anong imo mensahe sa mga taga Warriors kag Boston Celtics? Sa taga Boston, kung naka-intindi ka mo bayad na. Napa sila ka-intindi sa taga Golden State, enjoy na kamo. Enjoy na kamo. Sige. So, liwat sa Martes maga-cover sa 8 las 9. maga-cover kami gihapon niya ni Bombo Pons. Pons. Lunes tayo las 8 na, pero kung Martes las 9 na laban. So, sa Martes, ara man kami gihapon ni Bombo Pons agod sa paghatag sa inyo sang nagakatabo naman sa sulod sang court sa home court sang Golden State Warriors. Sa amon sini nga mga televiewers. Yes, sakto na. Sa mga amon sini nga mga listeners sa 630 kHz kag sa Facebook channel. Nagapasalamat kami sa pag-upod ninyo sa amon halin sa puno hasta matapos. Sige. Salamat gid tay kag mayong aga sa imo. Yes, thank you man Bombo Pons, no? Sa liwat nagapasalamat kita. Nagapasalamat kita sa aton sini nga mga mga kaupod dira sa pihak nga nagapamati man upod ka mo sa amon. Batyag ka man kay naperde ang Celtics no. Hindi ka magbuhi Sige lang ako ginamo ang pang may perde may daog, no? So, okay lang sa tanan nga nagkala perde, better luck next time. Sa nagdalaog, enjoy na kamo. Si Bombo Jazz to katumbo na saya. Celebrate na saya. Kabalogi ka na kung sa din na si Bombo Jazz sa una. Basta si Steph Curry gani nga balan, si Bombo Jazz ya gabi-babi ginaya. Okay. Sige. Salamat sa liwat tay kali, no? So sige. 38 minutos na nakaligad sa tak ng alas 11 sa aga. Wow, standby na kamo sa Bombo na isaud to. Pwede kay Bombo Dines Rubica. Sa mga nag-upod, no? Salamat gid sa iyo. Game number 5 on Tuesday, that's June 14, 2022. Sa Buasa, celebrate ang 124th kwanaton, no? Independence Day. Kay Luaya diri sa pungsod Pilipinas. Ini si Bombo Pons Espino, nagapasalamat sa upod na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton kuya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na kaligid-stock na ang alas 11 sa aga. Welcome kami na palagi sa patutunan na bombohanay sa Udo, pang Sabadong Lisyon sa patutunan petsa 11 sa bulan sa Enero. Kapo jo tagsa diri ka Sabado sa Udo, Bombo Dennis Rubika. Kamusta na ba? Atong nasukim na tagpalamati nato sa kabusan sang syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Ano nga mga balita ngayon nyo bantiyan na sining utupo palagad siya patutunan bombohanay sa Udo. Sa aton siya mga kapaunang mabalita lokal ang PNP Philippine Army mag-upod sa siling selebrasyon natin buwas sa ika-124 nga Philippine Independence Day celebration. Of course, upod man pila naton ka mga public official sa mga LGUs naton diri sa syudad kag probinsya. Samtang 453% gitsaka sa kaso sa dengue sa probinsya sa Negros Occidental, no? Kumpara same period sa rigid nga tuig 2021. Kag karon makabira agaan tani pagtamo dapat sa ato siniundok head si Mr. Diego Malacad ining saka duso bala sa isa ka grupo sa Visayas nang imong kuno 15 pesos ang minimum fare sa ato sining mga jeepney, ha? Talakayo tara bolontar kon sa kay Diego Malacad sang undok. Kag sa balita sa palibot sang pungsod, ang DSWD nagpayag ini 500 pesos nga monthly allowance o assistance sa mga low-income family sa pungsod Pilipinas. Ang memo na kuno mabaton, antes pa man tapos ang term ni Presidente Duterte, butsin sining bulan sa Hunyo. Kag ang Mount Bulusan nagka-record sa 578 ka mga volcanic quake. Kag sa balita nato niya sa luwas mga kabinan, ang mga health officials nagakabalakay karon nga mahimo magaluntad ang cholera outbreak dito sa may Port City sa Mariupol dito sa pungsod Ukraine. Bangod nga ti halos ng ila to nga mga pasilidades nagkalawasak sa pagpanalakay sang Russian forces. Samo na mga balita nga to na gaan pagtamoda siling ugto pagpalagad siya patutunan bombo hanay sa Udo. Kaya guys, standby na kamo sa ato sila News Center. Ang aton na dalago labas ka mga nagapauna nga mga balita national. Kag of course, nagapangimbulahan kita sa mga fans kag players ang Golden State Warrior. Nakuha nilang game 3 So far tisubong 2-2 na ang score, team standing. Kasunod nga naperdi ang Boston Celtics game 4 sinigla mangaga sa NBA Finals sa mga kabanan. Game 5. Naton taning game 5 naton mga kabinan sa maabot nga Martes sa home court naman sa Golden State Warriors. So natanan aton panabigan kag News Center naton makaligad namang pila ka importante nga mga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox Time edition araw ngayon ng Sabado, Hunyo 11, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating sports balita, sa katatapos lamang ng laro, ang Golden State Warriors abay nasilat ang Boston Celtics matapos may tabla ng series sa tig-2 panalo sa Game 4. Ang FIVOX naman nakapagtala ng panibagong 178 volcanic earthquakes mula sa Bulkang Bulusan. Sipa pa natin mga headlines, ang Pilipinas muli na naman naghain ng panibagong diplomatic protest laban naman sa manoy illegal activities ng China doon pa rin sa Ayungin Shoal sa may bahagi ng West Philippine Sea. Investigasyon at paghain naman ng mga kaso sa election violators, focus ngayon ng COMELEC at ng PNP ngayong tapos na ang election period. At sa atin namang international news, ang bansang China nagbanta na hindi raw magatubiling maglunsad ng digmaan sa Taiwan. At sa showbiz balita naman, maraming tagahanga ng sikat na Canadian singer na si Justin Bieber nagulat at nabahala matapos ang revelasyon nito na dumaranas ngayon ng facial paralysis. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Sports News. Sa katatapos lamang na game sa basketball, abay nasilat ngayon ng Golden State Warriors ang Boston Celtics matapos na itumba sa Game 4 sa NBA Finals sa score na 107-97. Sa ngayon mga kabombo ka Star Nation, tabla na nga ang serye sa tig-2 panalo. Sa una at ikalawang quarters kanina ay abansi pa ang Boston pero pagsapit ng third quarter, dito na humabol ang Warriors hanggang sa fourth quarter sa makapigil hininga dahil naman sa palitan ng kalamangan. Inalat pa kasi sa huling sandali ang Celtics na sublamablay ang 6 na sunod-sunod na tira o pagtatangka. Bumida pa rin sa panalo ng Warriors ang superstar Stephen Curry na kumamada ng 43 puntos at 10 rebounds. Sa kampo naman ng Boston, nasayang ang ginawang diskarte itong si Jason Tatum na may 23 points at 11 rebounds. Si Jaylen Brown ay nagpakita naman ng 21 points. Batay po sa kasaysayan ng NBA si Stephen Curry, ang ikatlo naman sa may edad na player na nakapuntos ng mahigit sa 40 puntos sa NBA Finals. Ang Game 5 ay babalik muli doon po naman sa Golden Warriors sa darating po yan na Martes sa home court na nito ngang Warriors. Samantala sa karagdagang balita pa, panibagong 178 na volcanic earthquake naman ang naitala sa nakalipas na 24 oras mula sa Bulkang Bulusan, ayon yan sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Nagbunga or nagbuga din ang bulkan ng nasa 613 tonelada ng sulfur dioxide. Nagkaroon din ng katamtamang pagsingaw ng hanggang 150 metro ang taas at napadpad sa Pakanluran, Hilagang Kanluran. Ayon pa sa PHIVOLCS, lumalaki pa rin ang idipesyo ng bulkan bagamat nananatili namang epektibo ang Alert Level 1 o ang Low Level Unrest doon sa bulkan. Sa ilalim ng Alert Level 1, ipinagbabawal pa rin ng PHIVOLCS ang pagpasok sa 4 na kilometrong radius ng Permanent Danger Zone at pagpasok ng walang pagbabantay sa 2 kilometrong Extended Danger Zone. Hindi rin pinapayagan ang paglipad ng anumang mga sasakyang panghimpapawid malapit sa bulkan. Babala pa ng ahensya na maaaring mangyari ang biglang steam-driven o yung phreatic eruptions batay na rin sa aktibidad ng bulkan. Babalikan natin ang balitang yan. Standby ang Bombo Radyo Legazpi. Samantala muna sa ibang balita, naghain muli ng panibagong diplomatic protest ang Pilipinas laban sa illegal maritime activities ng China sa loob ng 200-mile exclusive economic zone ng bansa sa may bahagi ng Ayungin Shoal sa West Philippine Sea.
Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, ito na ang ikalawang diplomatic protest ng Pilipinas laban sa China kung saan umaabot na sa mahigit 300 mga complaints o mga reklamo. Ang naihain naman na kontra naman doon po naman sa aktibidad ng Beijing sa may bahagi pa rin ng West Philippine Sea. Sa isang statement naman, sinabi ng DFA na ang China ay sangkot daw sa illegal fishing habang ang Chinese Coast Guard naman vessels nito ay sinusubaybayan ng palihim ang barko ng Pilipinas na nasa resupply mission sa sariling exclusive economic zone ng Pilipinas. Iginit pa ng DFA na walang karapatan ng China na mangisda o i-monitor o makialaman sa litimong mga aktibidades ng Pilipinas. Sa ngayon, hindi pa nagbibigay ng komentaryo ang Chinese Embassy sa Maynila sa panibago na ng mga diplomatic protest ng bansa. Mamaya ay kukuha tayo ng panay, magdepaniman dito sa mga naging pahayag ni President-elect na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang pagtitiyak na accountability naman sa human rights. Babalikan natin ang usaping yan. Samantala naman, sinibak na sa serbisyo ng Department of Justice ang nasa 18 opisyal at empleyado ng Bureau of Immigration na umano'y sangkot sa maanumalyang pastillas scheme. Kaugnay niyan, tinukoy ni Department of Justice Assistant Secretary Nel Bainto ang mga BI personnel na ito na sinibak na sina Francis Dennis Robles, Glenn Ford Cumia, Rodolfo Magbuhos Jr., Dion Carlo Albao, si Danieva Binsol, Paul Eric Borja, Abdul Fahad Kalaka, Anthony Lopez, Gabriel Ernest Estacio, kabilang na din si Chevy Chase Nanyong at si Danilo Diodor at Ralph Ryan Garcia. Meron ding tinukoy ang Department of Justice si Paul Villanueva, Fidel Mendoza, Binlando Guevara, Branford Allen Su, Cecil Jonathan Orozco at si Erwin Ontañez. Sinabi ng Department of Justice officials sa isang resolution na natuklasan ng ahensya ang 18 BI personnel na ito ay mayroong administratibong pananagutan para sa grave misconduct, gross neglect of duty at conduct prejudicial to the best interest of the service. Dahil sa umano'y pagpapahintulot para sa mabilis na pag-asikaso ng pagdating at pag-alis ng mga Chinese national nang hindi sumasailalim sa mga kaukulang proseso ng Immigration Bureau, kung saan nga ay ibinabalot pa umano sa isang bond paper na parang pastillas ang suhol na ibinibigay sa mga sangkot na BI personnel. Inirekomenda naman ng Fact-Finding Investigation Committee na binuo ng Bureau of Immigration para imbestigahan ang maanumalyang pastillas scheme sa Department of Justice ang kasong administratibo. Nilinaw naman ng Department of Justice official na hindi kabilang sina Deputy Commissioner Mark Red Marinas at Senior Immigration Officer Grifton Medina sa mga iniimbestigan ng FFIC, subalit kasama ang mga ito sa mga sinampahan ng complaint ng NBI sa Office of the Ombudsman. Pinaliwanag ng opisyal na hindi kabilang sina Marinas at Medina sa mga sinibak ng DOJ dahil nauna nang nagbitiw sa pwesto si Marinas bago pa man ilabas ang naturang resolution, habang si Medina naman ay nakasama sa hiwalay na administrative complaint na inihain ng NBI sa Ombudsman. Una nang naghain nga ng graft charges ang Office of the Ombudsman laban sa 43 BI personnel na sangkot sa pastillas scheme na iniimbestigahan ng Senado na ginagamit umano ito para sa sex trafficking at pagpasok ng mga manggagawa sa Philippine offshore gambling operations sa Pogo sa bansa. Samantala mga kabombo kay Star Nation, bago tayong magpatuloy ay kakausapin muna natin isa pong eksperto pagdating po naman dyan sa human rights. Siya po ang Executive Director ng Commission on Human Rights, si Attorney Jacqueline Ann De Guia. Good afternoon. Okay naman, good noon sa iyo, Attorney De Guia. Si Bombo Elmar ang inyong kasama aking partner, si co-partner ko, si co-anchor, si Bombo Everly. Kumusta na po kayo, Attorney De Guia? Yes, isang magandang tanghali sa inyo, Sir Elmer, at saka Everly, at sa ating mga tagapakinig. Napatawag kami sa inyo dahil sa kaugnay sa mga statement ngayon, itong si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang sinasabi niya sa mga the past few days na mga statement, ang kanyang pagtitiyak, pagsisiguro dito po naman sa paggalang sa karapatang pantao sa Pilipinas sa kanyang bagong administrasyon. Sinasabi pa niya na obserbahan niya yung tinatawag na high level of accountability in human rights. Para dyan sa Commission on Human Rights, ang ganitong assurances ng bagong papasok na presidente,
So ano mga pananaw nyo dito, Attorney Ann? Sir Elmer, nawala ka sandali, ano? Kaya lang, let me just say na we are very happy and we welcome the statement made by the incoming president tungkol sa commitment niya sa human. Yes, Attorney De Guia, go ahead. Implementing their primary role to protect and promote human rights. At tulad nga na pagkasunduan nila kahapon ni sa United Nations, Okay, parang mobile yata si Attorney De Guia, no? Please come back, Attorney. Okay. Attorney. Okay, ang binabanggit nitong si Attorney De Guia, nakipagpulong kahapon si President-elect Ambassador o kay Ambassador Gustavo Gonzales, itong si incoming President Marcos, at binabanggit niya na paggalang daw sa mga human rights at yun na rin ay pag-iingatan ng husto, yung paggalang sa karapatang pantao at yung commitment nga ng papasok na administrasyon. Alam po naman natin na ang kasalukuyang administrasyon ay nababatikos sa issue po ng human rights at nandiyan din yung issue ng anti-drug campaign na kung saan nga ay umabot na ito doon sa International Court. Balikan natin si Attorney De Guia. Attorney, welcome back. Yes, tulad nga ng sabi ko kanina, we are very happy and we welcome the statement of the incoming president tungkol doon sa kanilang commitment na sa susunod na administrasyon ay sisiguraduhin nila that human rights is protected and promoted by the government. Okay. Aside from that, nababanggit din ni incoming President Marcos na itutuloy pa rin niya itong kampanya laban naman sa illegal drugs. Pero tinitiyak niya rito yung kay incoming President Marcos na kung saan nga ay igagalang niya yung issues sa human rights sa kanilang ilulunsad muli na anti-drug campaign, ipagpapatuloy yung programa ng Duterte administration. Attorney De Guia, how's that? Again, no problem about continuing the campaign against drugs kasi tulad nga ng posisyon namin dati, maganda naman talaga na alisin ang droga sa bansa, no? Ang sabi lang natin is dapat iba yung approach or methodology from the right to health perspective rather than from the peace and order perspective. And natutuwa tayo na may ganong perspektibo ang incoming administration na magiging iba doon sa kanilang approach. Okay. Naalala ko rin, the past few days, binabanggit din itong si incoming President Ferdinand Marcos na magsasagawa siya ng konsultasyon daw doon sa mabigyan pa ng sapat na suporta itong human rights agenda. Anong ibig kaya sabihin nito? Consultation with other, siguro mga stakeholders, attorney? You know, again, that's another welcome development kasi kung matatandaan natin, merong United Nations joint program na pinasok ang Duterte administration noong end of the year last year, bunsod ng kanilang commitment na ginawa sa Human Rights Council, particularly delivered by Secretary of Justice Menardo Guevara. And dahil magpapatuloy yung proyekto na iyon sa susunod na administrasyon, napaka-importante talaga na ipagpatuloy yung konsultasyon sa iba't ibang stakeholders. Under that project kasi magkakasama ang different offices under the executive, DOJ, AFP, PNP, DFA, and many more, kasama ang CHR at civil society. So, kumbaga, continuation yan at napakaganda kasi may pagkilala doon sa importansya ng proyekto at yung importansya rin dun sa proseso of being inclusive and consultative when it comes to the human rights agenda. May co-anchor si Bambo Everly, may follow-up din. Nag-guide Bambo Everly. Yes, follow-up ko na lang po, Attorney De Guia. Sa parte naman po ng Human Rights Commission, ano po yung sa tingin po ninyo ang dapat pa pong baguhin o palakasin ng papasok na administrasyon when it comes po sa pagtataguyod ng human rights dito po sa ating bansa, Attorney De Guia? Well, marami una sa usapin ng mga kababaihan, marami pa tayong mga batas na gustong maisulong. Pagdating doon sa rights ng LGBTQI community, nais natin na magkaroon ng comprehensive anti-discrimination bill.
Tapos doon sa usapin ng Marawi, for example, at dahil sa climate justice or climate change, gusto natin ng internally displaced persons law. So marami pang mga batas na sana maisulong para masigurado yung pagprotekta sa karapatan ng mga vulnerable sectors. And of course, doon naman sa overall implementation of peace and order, gusto sana natin na rights-based approach yung gagawin. And doon sa usapin, of course, of the pandemic, kasi nakita naman natin na continuing pa rin na challenge ito, sana ay siguraduhin pa rin na masustain yung ongoing initiatives sa vaccination na available, accessible, and adaptable for everyone, yung mga ongoing initiatives. Isang punto na lamang, Attorney Gian. I'm just curious kasi, is there a need ang presidente, incoming president, si President elect Marcos, na mag-appoint pa ng isang chairman ng CHR? May ganun pa ba na head? O yes. may kayo? Termino. So currently, wala tayong chairperson at commissioners, no? Kasi bumaba na. Tapos na yung termino ng 5th commission at ngayon ay bakante. So we are looking forward to the incoming president appointing the future chairperson and commissioners of the CHR. And of course, sa usapin na ito, napaka-importante na sana yung sa pagpili ng susunod na mga chairperson commissioners, isaalang-alang yung Paris Principles. Iyan yung regulatory framework ng mga national human rights institutions sa iba't ibang panig ng mundo. At sinasabi rito, sana independent at saka by pluralism sana coming from different sectors of the society. At importante sana na inclusive and transparent yung proseso na isasagawa. Alright, Attorney Jacqueline Digia, Executive Director ng Commission on Human Rights. Maraming salamat sa pagbibigay nyo, paunlak na makapanayam kayo ngayong katanghalian. Maraming salamat po, Attorney Ann. Maraming salamat at mabuhay kayo. Mabuhay din po kayo si Attorney Jacqueline Ann Digia, Executive Director, Commission on Human Rights. Balik tayo sa ating mga pagbabalita. Ibinahagi pa rin ni outgoing Department of Health Secretary Francisco Duque III na tukoy na daw na niya yung mga pinagpipili ang susunod na Health Secretary. Bagamat hindi binulgar ng kalihim ang mga nasa shortlist, sinabi nitong lahat naman daw ay mahuhusay, kwalipikado, may magandang track record. Sinabi pa ni Secretary Duque, ibinahagi na rin niya susunod na administrasyon ang mga hamon na posibleng karapin at kailangang bigyan ng solusyon sa isyu ng pandemya. Maging ang dating pinuno ng Philippine College of Physicians na si Dr. Maricar Limpin ay binihag din sa Bombo Radio Philippines na malagang may personal na karanasan sa ground ang susunod na DOH Secretary upang maging epektibo pa rin ang mga hakbang para maitawid daw ang Pilipinas sa patuloy pa rin na COVID-19 pandemic. Samantala naman, investigasyon at paghahain ng mga kaso sa mga election violators ang focus na ngayon ng COMELEC at PNP. May mga detalye pa niyan si Bombo Dennis Samito. Puspusan na, Bombo Elmar, ang ginagawang hakbang at investigasyon ng mga otoridad dito sa mga naitalang violators sa nagdaang eleksyon. Lalo na yung may kinalaman sa gun ban at pati na yung iba pa na lumabag doon sa naturang mga patakaran sa kasagsagan ng election period. Nagtapos na kasi yung gun ban noong 8 ng Hunyo pero nag-umpisa yan ng Enero at pumapalo sa 3,829 yung mga nahuling individual na lumabag sa Omnibus Election Code. Sinabi ng Philippine National Police na may mahigit 3,000 nga na mga individual na natukoy na lumabag doon sa gun ban. Meron ding mga lumabag sa liquor ban, meron sa boat buying at boat selling. At yan ay sa period na binabanggit natin mula Enero hanggang nitong nakalipas na araw lamang, 8 ng Hunyo. Ayon nga kay Police OIC Lieutenant General Vicente Danao Jr., sa kabila ng payapa naman yung nakalipas na eleksyon ay kinakailangan at obligasyon ng PNP
na ituloy yung pagpupursigi ng mga kaso laban dito sa mga lumabag upang huwag ng pamarisan at mapatawan ng karampatang parusa. Sa data kasi ng mga otoridad, 3,651 violators ang naaresto dahil naman sa paglabag sa gun ban at mahigit 100 yung nagkaroon ng paglabag sa liquor ban. 50 na mga suspect ang umano'y involved dito sa boat buying at boat selling. At katuwang din ng PNP, Bombo Elmar, ang Commission on Elections, yung Law Department sa pagbalangkas ng mga kasong isasampa laban dito sa mga election violators upang matiyak na malakas ang kanilang reklamo na idudulog sa hukuman. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni PNP OIC Lieutenant General Vicente Danao Jr. Most certainty that the 2022 national and local election is now a shining chapter in our nation's rich and colorful history and a moving up point to a new beginning. This outcome should encourage everyone to bring this political exercise to a close. Let me extend the sincerest gratitude to all who comprise the Yan ang bahagi ng naging pahayag ni PNP Acting Chief na si Vicente Danao Jr. At ang mga commissioners naman ng full body ay tutok din doon sa mga reklamo at posibleng election protest na ihahain pagkatapos nitong nakalipas na halalan. Although hindi nila ina-expect yung volume pa ng mga reklamo dahil daw pinakita naman nila at naging transparent doon sa naging proseso ng halalan. Pero siyempre, hindi naman totally may aalis kasi dito sa Pilipinas talagang marami nagrereklamo ng issue ng dayaan kahit na automated na yung halalan. At posible, may mga recount, handa naman daw ang full body na isagawa yung kanilang trabaho. Bombo Elmar? Hindi ba nagrereklamo ang COMELEC dyan? Bomboy, kulang sila ng 3 commissioners kasama na ang chairman. Bombo Dennis, kung saan katutak dyan yung reklamo, kung sakasakali, kung meron man, paano ang pagresolba nila dyan, Bombo Dennis? Kulang sila. Yes, ang kinakailangan, Bombo Elmar, ay gawin nila, yung, kumbaga, i-maximize yung bilang ng kanilang mga tao at pagdating ng Marcos administration, kung magtatalaga na naman ng panibagong mga opisyal o kaya naman, yung mismong dating mga nakaupo na hindi naaprubahan ng makapangyarihang Commission on Appointments ang bibigyan ng full capacity na makapagtrabaho dyan sa Commission on Elections depende na sa papasok na administrasyon. Yun nga lang, Bombo Elmar, yun, totoo yung sinasabi mo, may mga insider tayong nakakausap sa COMELEC at sinasabi nila, malaking challenge sa kanila dahil kahit sa division level, hindi kumpleto yung mga opisyal o mga tauhan ng divisions na humahawak ng mga initial na kaso ng may kinalaman dito sa nakalipas na halalan. Pero wala silang magagawa dahil hindi naman po pwede na yung COMELEC ang magtalaga ng temporary ng mga opisyal sa naturang mga tanggapan dahil yan ay nasa kapangyarihan ng presidente ng Pilipinas. Yun nga lang, pababa na sa pwesto ang Pangulong Rodrigo Duterte habang yung incoming president o yung president-elect, hindi pa naman siya po pwedeng makapag-appoint as of this moment. Dahil hihintayin muna na makapag-assume sa kanyang tungkulin at magsisimula pa lang yan, Hunyo at 30 ng taong kasalukuyan. Alright, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, nanguna muli sa listahan ng in-demand jobs ang mga NARS sa loob at labas ng Pilipinas. Ayon sa Department of Labor, bukod sa mga NARS, mataas din ang demand sa factory workers, household workers, karpentero, electrician at ginarin all-around cleaner. At sinabi nga ni Assistant Regional Director Alejandro Inza Cruz ng Department of Labor Region 3, ang mga nabanggit na trabaho ay kailangan sa mga bansa sa Middle East at maging sa Europa. Sa kasalukuyan, mayroong 27,509 na mga overseas job orders base na rin sa pagkipag-ugnayan sa 73 mga licensed private recruitment agencies for overseas employment. Kasunod ang pagdiriwang ng Independence Day o kaya naman sa pagdiriwang o sa bukas po yan, nasa 122,000 mahigit job vacancies ang bubuksan sa publiko sa magitan ng 23 mga job fair sites sa buong Pilipinas. At isang araw na nga lang bago ang ika-124 na paggunita sa kalayaan ng Pilipinas sa Independence Day bukas sa darating na linggo, narito ang ilang pagbabalik tanaw. Alam nyo ba mga kabombo, isa pang nagkaroon ng mahalagang papel sa paglaban sa kalayaan ng Pilipinas pero bibihirang mabanggit ang pangalan ay si Edelberto Evangelista.
isang Filipino civil engineer at revolutionary din. Si Evangelista ang bumalangkas ng draft sa Constitution na hiniling sa kanya ng dalawang paksyon, ang Magdalo at ang Magdiwang ng KKK. Umanib siya sa command ni General Emilio Aguinaldo matapos na makatakas sa mga Espanyol nang arestuhin siya dahil daw sa pag-iingat ng libro ni Jose Rizal na No Limitang Here at El Filibusterismo. Dahil sa galing sa engineering si General Evangelista, bumilib sa kanya si Aguinaldo. Siya ang nagpatayo ng mga barikada at pader sa bahagi ng Bacoor, Binakayan, Cavite Viejo, Munting Ilog, Silang, Dasmariñas, Imos, Salitran, Lumang Bayan at Novelita bilang proteksyon sa paglakas o pagsalakay ng Spanish forces. Samantala bilang pagkilala dyan sa Cagayan de Oro, isang military camp ang ipinangalan sa kanya bilang Camp Edelberto Evangelista. Yan ang ating pagbabalik tanaw sa kasaysayan isang araw bago ang 124 na selebrasyon ng Araw ng Kalayaan, bukas na po yan, Hunyo 12. Samantala, maki-update po na muli tayo dyan sa may bahagi ng Kabikulan. Ito pa rin pag-alburuto ng Bulkang Bulusan at itong kaugnay pa rin sa mga evacuees na sa linya ngayon ang Bombo Radio Legazpi. Agad na nagpatupad ng preemptive evacuation ang pamahalaang panlalawigan ng Sorsogon para sa ilang mga residente sa Barangay Puting Sapa sa bayan ng Hubana. Kasunod ito ng posibleng phreatic eruption ng Bulkang Bulusan dahil sa patuloy na pagtala ng volcanic earthquakes nitong mga nakalipas na araw. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay MDRRMO Huban Information Officer Arian Agualio, nasa higit 100 na pamilya o higit 300 na individual ang inilikas sa evacuation center sa Barangay Tughan at Huban Gymnasium. Kabilang sa mga inilikas ang mga kabataan, mga matatanda at bahagi ng vulnerable population. Mayroon ding mga residente na voluntaryong lumikas. Isinagawa ang naturang hakbang para masiguro ang kaligtasan ng mga residente, partikular na sa naturang barangay na pinaka-naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Bulusan nitong Hunyo 5. Ayon kay Agualio, posibleng madagdagan pa ang naturang bilang ng may evacuees kung patuloy ang pagkakaroon ng abnormalidad ng naturang bulkan. Talagang preemptive evacuate yung vulnerable population, especially yung may mga sakit. Yung iba po nag-voluntary na mag-evacuate na din. Samantala, nagpatupad na rin ng kanselasyon ng klase ang lokal na pamahalaan ng Huban sa elementarya sa mga barangay ng Anyoga, Buraburan, Puting Sapa at Bacolod. Suspindido na rin ang klase sa lahat ng antas sa bayan ng Irusin dahil sa posibleng aktibidad ng bulkan. Maging ang mga motoristang babiyahe o dadaan sa naturang mga bayan ay inabisuhan na maging maingat. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Samantala, 16 na milyong piso na danyos po ng napakalaking sunog sa isang public market doon sa Zamboanga del Sur. Alamin ang dahilan niya mula sa Star FM Dipolog. Tinatayang aabot sa 16.2 million pesos ang naidalang danyos matapos sumiklab ang malaking sunog kagabi sa Ipil Public Market sa Don Andres Ipil, Zamboanga, Sibugay. Sa panayam ng Star FM Dipolog kay Fire Officer 2 Jameson Ilyema, fire investigator ng Ipil Municipal Fire Station, posible umanong may nangyaring short circuit sa linya ng kuryente sa overload ang siyang dahilan na pagsiklab ng apoy. Inakyat umano sa second alarm ang sunog kung saan inabot ng hanggang 2 oras ang pag-apula sa apoy kung saan nasa halos 70% ng buong public market ang naapektuhan sa sunog. Sa ngayon ay patuloy pa naman ang kanilang investigasyon sa pangyayari. Maswerte namang walang naitalang sugatan sa nangyaring insidente. Ang initial na mo is one short circuit due to overload. Initial lang na muna. Ang public market medyo hugno gid siya. Katong sa wet area, wala ra kato sa isdaan, wala agad sa mga gulay o kato sa meat area. Ang tinig ni Fire Officer 2 Ilyema. Para sa Bombo Network News mula rito sa impila ng Star FM Dipolog, Star DJ Ako White nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News.
Maraming mga tagahanga ng sikat na Canadian singer na si Justin Bieber ang nagulat at nabahala sa naging revelasyon nito sa dahilan ng pagkansela ng kanyang mga concert show ngayong linggo. Ito ay matapos na ibahagi ng 28-year-old singer sa kanyang 3-minute Instagram video na dumaranas ito ngayon ng facial paralysis makaraang ma-diagnose na mayroon nitong tinatawag na Ramsay-Hunt syndrome. Sinabi ni Bieber na hindi nito maigalaw ang kanyang kanang parteng mukha, kung saan nga ay hindi niya rin maikurap ang kanyang kanang mata, gayon din hindi nito magawang ngumiti sa parte ng kanyang mukha na paralisado. Dahil dito kinansila ang 3 shows ni Bieber, kabilang na dito ang Justice World Tour. Humingi naman ng pangunawa at pasensya si Bieber sa kanyang mga fans dahil sa pagkansela ng kanyang show. Narito pa ang pagbabahagi ni Justin Bieber sa kanyang naging dinaranas na facial paralysis. Hey everyone, Justin here. I wanted to update you guys on what's been going on. Obviously, as you can probably see from my face, I have this syndrome called Ramsay-Hunt syndrome, and it is from this virus that attacks the nerve in my ear, my facial nerves, and has caused my face to have paralysis. As you can see, this eye is not blinking. I can't smile on this side of my face. This nostril will not move. So there's full paralysis in this side of my face. So for those who are frustrated by my cancellations of the next shows, I'm just physically, obviously not capable of doing them. This is pretty serious, as you can see. Yan ang naging pahayag ng sikat na Canadian singer na si Justin Bieber sa kaniyang kalagayan. Bombo Everly, sa aking pagkakalam, meron siyang concert sa Pilipinas. So, kansilado na rin yan. I understand parang Oktubre yata. Tinatanong mo pa nga the other day kung magkano. Ganun ba? So, kansilado na rin yan, Bombo Ever? As of now, Bombo Elmar, wala pang inilalabas din na kung makakansila yung igaganapin na concert nitong si Justin Bieber dito sa Pilipinas, which is nga doon gaganapin ito sa Oktubre. So, abang-abang lang Bombo Elmar, kasi as of now, wala pa namang inilalabas. Alright, napaka-milyonis pa naman ang fans itong si Justin Bieber. Pagaling ka paring Justice o Justin Bieber dyan sa inyong dinaramdam ngayon. Maraming salamat, Bombo Everly Rico. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita sa ating Bombo Network News at live nationwide worldwide via satellite. Mga sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Napatayin nyo kami nato sa News Center sa ato sa Bombo Network News. Madal ko, labas ka mga paunayang mga balita pungsod nun. Pagbalik siya natutunan na Bombo Hanay Soto. Talakayon, talaning mga balita na kayo nato, kipinaton ka mga agaan mapagtambod nga mga informasyon. Siniguto po palakit siya natutunan Bombo Hanay Soto. Magkaligad lamang pila ka importante nga mga pahanomdom. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo. Balik sa platutunan na Bombo Hanay sa Udtong. Oras ang Pampuradyo Bacolod Philippine Standard Time na 43 minutos na nakaligid stock na nga alas 12 sa Udtong. Katungan din natin mga nagkahiligranan karon nga mataklayan by the way makabilan na sa liwata ginapuin bulaan natin baka namin sa kampangkay na Game 4 sa ato si NBA Finals. Game 4 makabilan between sa Boston Celtics kag Golden State Warrior bagi naga-hawat-hawat man makabilan ng mga mga fansing GSW. Kini daw mahugampal pa sila sa Game 4. Malaki nagkabawi magabinan na ang Golden State Warrior. Grabe mo pag paningwa ni ni Kyrie, no? Para iya mabatak lang ang ilang score, no? Batok nila sa Golden State kung bakit sa Boston Celtics, doon man why mapaltaan si Stephen Curry, sa iya sila nga mapagpiningo as haboy nga mga 3-point shots matapos nga nagpangibabaw sila. Sila nato na sa banse nga 10 puntos. Ang score 97-107 mga kibanan. Matapos nga si Stephen Curry nakakuha sang Stephen Curry nakakuha sang 43 puntos, terrible.
43 points sa dakong introduksyon ni Curry sa sining Game 4 sa NBA Finals. Mga kabinan, so nagbuta na karon sa Wallace Akuntay ang team standing, duwa kinaog ang Boston Celtics, duwa man kinaog ang Golden State Warrior. So sa Game 5, Game 5 ta Martes Philippine time, alas 9, alas 9 sa aga, dito na sa home court sang GSW. Di silang ko bulo bintahan na ni, mga kabanan, mas binta home crowd, ang home court advantage. Bango dito na sa game home court sa Golden State Warrior ang Game 5 mga kabanan. So sa Game 5, magsilay ka home court advantage, of course, tinguan gini iya sang kuan, tinguan gini sang Golden State Warrior nga makuha naman ang kadalagan. Kapara sila naman makabintaha, musling ko ang Boston Celtics, hindi man ipagbaya, matingwa man nga makuha man ang Game 5 nga hampang magkabinan para makabansi naman. Kung sino diri ang magkadaog sa Game 5, ang percentage nga mag-champion dako. Dako ang pamangkot nila may Game 7 pa ihan. Kung sino magkadaog sa next 2 games, Game 5 ka Game 6, siya na iyang madeklara nga champion, siya na madeklara nga winner. So masling ko, Game 5 ka Game 6 masadjay ni. Makibanan, balantayan ng first last ako ng next second game, next 2 games, Game 5 ka Game 6 sa NBA Finals, mga kabanan. Kaya silinta magsubong to ang score, busingon do back to 0 na. Kaya para sila score mo, para sila daog 2-2, dito back to 0 na. So balantayan ni ang Game 5 ka Game 6. Kung magdaog sa Game 5 ang GSW, kuti Guaya 3-2, may Game 6 pa. Magdaog sa Game 6 ang Boston Celtics, 3-3 gapon, may Game 7. Pero kung daw sa Game 6, sabi Game 5, Game 6, nakuha sa GSW, sila na winner Kung Game 5, Game 6, nakuha naman sa Boston Celtics na ang kampiyon, mga kaibanan. So, last, next 2 games sa NBA Final, balantayan ini. Kasi tinggoti, mangin kuha mangin muning balasyan, kung sino ang mangin kampiyon po damo gid gambal ko may Game 7 ged may Game 7 gid yan nga matabo sa mga fans ang Golden State Warrior kaga Boston Celtics makabi na to sa part ya sang Boston Celtics terrible man to paninghuan ni kuan sino nga high sprinter sa Boston Celtics si Jay Tatum 23 points si Brown ganio 21 points lang, si White 16 points lang. Ito kanubos ang scoring subong sa kuno, kanubos ang scoring subong sa Boston Celtics, una tanan ito tinagabansin sa dako pud nalagas pa si kuan, nalagas pa sing Golden State Warrior, terrible man ang kuno, ang sakripisyo pagpaningwa ni Curry, at least sa sulit, Algid ma'am, sinata, Stephen Curry, save the day, mga kabanano, for Golden State Warrior. Kaya ginato, tingin mo daw, palay-palay ng taga GSW mo. Kadamo sa mga miss nilang haboy, nagdako ng abansi sa Boston Celtics, Kaling kaya si Curry, way ginagdula kumpiyansa. Way na luyahan, bira lang yapon nga bira, asa sulod nakabawi, nakasulod pila ka 3-point shot, nagkabawi, nagkalabot, nakatay, nag-abansi. Di pag-abansi, piho na mag-abansi. So nakuha na ito na Golden State Warriors, winner against Boston Celtics Game 4 sa NBA Finals. So score subong, ang team standing subong 2-2. Iguales, 2 daog, 2 perde, 2 daog, 2 perde.
So Game 5, Martes. So batayan nyo man po sa Bombo Radio Bacolod. Martes nga alas 9 para iya sa ato siling Game 5 coverage naman sa NBA Finals. Wow, back to GSW home court. Do gina Kwansubong. Do gina Kwansubong. Gina ano ni? Gakalipay gin subong mga fans ang Golden State Warriors no kay Game 5 iladan mo ti ibintaha home court advantage mga kabinan no sigurado dako porsyento yan ang Game 5 for GSW nabantayan ta sa Lunes kay yung takambal no kay ti bilog man ang bula mo ti polo ng bula way gupi ang bula sa part sa Golden State Warrior way ban gupi ang bula sa part ya sang Boston Celtics no tipulon ang bula nabantayan ta na kaya di ta kasiling bintahas la may gamay nga edge nga advantage no kay home court link puti may ara ba niya nga mga home court game nga ang host kanya host nga ano nga team ya kaperde man ba sa nila home court mas link ko kay tipulon ang bula so bantayan ta kami nila Lunes Game 5 NBA Finals dili po niya sa Bombo Radio Bacolod 50 minutos na nakalabay stock na alas 12 Sondo. This time ko anta si Mr. Jigo Malakad no, sa grupo sa Undok. Kay balon tabi kay Sir Jigo kasi naton maduduman niyo sa ligan nga adlaw ini blang grupo sa kuan ining Western Visayas Transport Cooperative kon WVTC nagpahayag nya mag-kuan sila magduso sila sining 15 pesos nya minimum fare mga kabanan sa mga public utility jeepney okay ti subong balanta bisang digay sa to sa Bacolod subong nga ti pila man lang no pulo naman ganing pinaka minimum ta dire so gusto nila nimuon 15 pesos madugang 6 pesos bangod sining wala na untat asod-asod, sige-sige, mga big time price hike sa atong petroleum products, particularmente sa diesel o crudo, kag gasolina makiminan. So, nangligad nga adlaw, ang atong Transport Association man sa Bacolod, Negros Occidental nagsapol man sila, para be balone, kung anong ilang mga desisyon sa sining duso man karon kay mismo ti ang aton sektor sa transportasyon sining aton ti mo gining number 1 nga apektado sining wala untat semanal nga saka sa presyo sa crudo kag gasolina pila na kasaka pila na kapilo nagdoble na 100% plus na gisaka sa presyo sa gasolina kag crudo kumparar mo sa mga nagligad nga tuig until now ni mga petisyon sa fare hike, way pagkain yung adisyonan sa LTFRB. Matapos ng ang term of office ni Presidente Rodrigo Duterte maabot nga pet sa 30 o katapusan sining bulan sa Hunyo. Way paninihay niya yung petisyon sa transport sector nga magpasaka sa plete mga kibanan. Sa piyak, sinisiling kong sunod-sunod nga mga big time oil price hike. Partikular sa crudo kag sa gasolina mga kaibinan. Kay sa Disa Negros, so sa Bacolod, medyo daw tunga, kuno ang panindogan, abis transport sector naton dire sining 15 pesos sabi, nga doso sa Western Visayas Transport Group, abot kung suportaran nila ni. Kaya do kadako gini, no? Sige lang itulutawag lang siya kay nag-okay na siya na basta maka-outong siya signal, no? Para senato, no? Magkahatag sang benepisyo. Kaya pila man ka grupo sa transport sector ang nagapahayag at kung pasakaan sang plates sa amin kadako abe, hindi lang ang driver makabenepisyo kundi ini kunin mo kung 10 pesos mo, ag saka mo ni sakto mo ni sulod mo tugong sa imo sinig gasolina kag crudo mo. Pero ang commuting public madak-an naman. Si Pabla, minimum fare ka na karon niya 15 pesos.
kadako dako na nga hool sa aton sini nga mga commuters, sa aton nga mga trabahante. May subong kaway pa gid hindi pa full kwan gid, full 100% ang face-to-face na klase. How about pag ko nagabalik na karon ang klase sa mga eskwelahan? Dugang nga plitihan, dugang naman nga kagastuhanan para iya sa budget sa transportasyon sa aton sining mga likanan. Sing aton abot kon magauntat pa ini. Ang sunod-sunod nga saka sa presyo sa petrolyo. Manugtapos na ang term ni Presidente Duterte sa katapusan sini nga bulan sa Hunyo. Pero ang sakaaya sa presyo sa petrolyo, why untatan? Why kauntatan ni? Depende ini sa dikta. Depende ini sa sitwasyon sa world market, mga kaibigan. Amo nang dako da nga problema. Ang masunod nga administrasyon ni President-elect Bongbong Marcos, amot ano ang mga intervensyon ng Imoon, ano ang mga intervensyon ng Imoon, para mapunggan, matapna, ining dako ng efekto. Kaya hindi man pagdulaon sa gobyerno ang excise tax, kaya 3 billion pesos man, nga makuha, nga buwis income sa aton si national government. Ting excise tax for petroleum, isa man ini sa naga-contribute sa pagsaka, sa presyo sa petrolyo. So ano mga solusyon sinadre? Subsidy sa gobyerno, pilang ka bilyon ka pesos ang magastos sa gobyerno. So sa incoming administration ni President-elect Bongbong Marcos, amo nang ginatanaw posible, subsidy, nga bisan pa paano kung dako yung saka sa presyo sa petrolyo sa world market, pagtupa diri sa lokal, hindi sa dumang kadako sa impact. Ma-minimize siya, kaya may aras ang subsidy nga ihatag sa gobyerno. Tsakto man kaya kung i-subsidize sa gobyerno, kaya siling naton mga kibanan, once magsaka ang presyo sa petrolyo, tanan apektado, hindi ka man driver, ordinaryo ko lang pumuloyo, teacher ka man, or nanodra, tanan dira apektado. Hindi lang sektor sa transportasyon ang apektado, basta sumaka ang presyo sa krudo or diesel and other petroleum products. Tanan di apektado. May salakyan ka man o wala, apektado ka dali. Nag-bisklita ka lang, apektado ka man dali. Nga man, kaya nagabahal ang presyo sa Balaklon. Apektado ka gapon. Pero kung maghimo sa programa, intervensyon ng atong gobyerno, nga ang resulta sa intervention sa gobyerno, ang efekto wala kabilugan. Hindi lang sektor sa transportasyon ng mabuligan. Kaya ti kumahatag na subsidy sa akton sini nga mga driver and operator o kigid. At si maganagan ang gasto nila sa tughong. Pero singaton sa kabilugan, sektor ng transportasyon ang nabuligan. The rest nga sektor sa aton society, ang iban nga common tao, hindi maapektuhan sa bulig. Nga man, kahit sa sektor sa transportasyon darang bulig mo, ang presyo sa pagkaon sa kagapon, presyo sa basic commodities sa kagapon na. So, ordinaryo nga tao, maapektuhan gapon kaya sa ang presyo. Despite sang ginhatag nga subsidy sang gobyerno sa sektor sa transportasyon. Okay na iya kay sa sektor sa transportasyon na makabulig. Pero kung may programa, may intervensyon ng national government, nga sila naton ang resulta ang efekto kabilugan. Ang resulta nga positibo ang efekto, mabuligan ang mga manugbaligya. Mga vendors naton mabuligan. Ang common tao naton mabuligan. Kung ako patawad, ang pinaka-the best o dig, pan mo,
subsidy sa national government. Kaya once ihatag mong subsidy, hindi dako ang saka sa presyo. So kung minimal ang saka or hindi magsaka ang presyo, level ang gyapon niya, standard nga level ang presyo, so way pagsaka sa balaklon. Way pagsaka sa presyo sa balaklon, hindi apektadong tanan. Di ba? Hindi mapektuhan tanan mo. So drata matanaw sa mga interbensyon sa gobyerno nga silinta tanan niya mabenefisyuhan. No? Okay man na ang hot subsidy sa atong sinisektor sa transportasyon. Kaya konti makabulig yung adako. Pero sa the rest ng sektor sa society, apektado ang jagapon. Kaya tulad to yung bulig sa sektor sa transportasyon mo. Pila ka bilyon man na ang bulig na sa gobyerno sa sektor sa transportasyon, subsidy, fuel subsidy, bilyon man na ang napaindira. So how about ining billion of pesos nga ihatag na karon niya subsidy sa aton nga sektor sa transportasyon, amo na bing gamiton ta nga i-subsidy sa presyo o sa pagbakal naton sa presyo sa pagbakal naton sa petrolyo sa world market para pag-abot niya sa petroleum products sa aton gasolina sa aton Pilipinas, hindi na bala sining naton maapektuhan ang tanan. Mga kabinan, kaya ito problema, ini mga giant companies nyo, mga oil players naton, mga dalagko, mga gagmay, mga private nimo. Problema, kalamin sa ato sa unang gobyerno, kaya ang aton nga petroleum company, ginbaligya taman to sa foreigner. During sang time, the former President Fidel Ramos. Ito tanin namin ito. Okay, merati ang kagulingon ng kompanya dre sa oil. Nga ginapagdaan sa gobyerno. So, kung iya sa gobyerno, hapos isubsidize sa gobyerno. Ang galing kiti Muslim niyo, private. Privado niya nga mga oil companies. Masika pag privado, balaan ta naman na ya. Mabulubudlay mo na makontrol. Pero kung iya sa gobyerno oil company, mapos mo subsidize mo. Sige, kung ato bakal ka to crudo o gasolina, amo ng presyo, subsidize sa gobyerno para presyo mo sa local market, hindi tama kasaka, hindi tama kataas mga kaminan. Muna natanaw naton dira. Paano ma-implementar ining subsidy abi, o nga mo ginatanaw, nga mangin bulong, or siling naton sabat, sa siling, problema karon sa saka sa presyo sang petroleum products mga kaminan. Kaya kanamo pa sing aspeto nga apektado, magsiling ta basta presyo sa petrolyo ang paghambalan. Presyo sa petrolyo ang paghambalan especially sa pagsaka. Sabagay pagsaka daw ang pagsaka sa presyo kadalag ko. Kadasig man mo epekto sa ato siling nga mga basic commodities. Prong pagpanaog, kagamay lang, nga madugay man mag-epekto sa aton sini mga nagapauna yang balaklon. Hindi ka man batsyag nga naglubo. Pero pagsaka, mabatsagan mo. Nga man, kaya gamay mo na sa kinubo mo. Ang pagsaka yan, tumang kadako. Tiyan mo itong pinakalitis siligan ng semana sa 6 pesos sa krudo, sobra, 2 pesos pa sobra sa presyo sa gasolina. Sining maabot nga Martes, June 14, gina kuno-kuno naman. Provide pa siyang announcement. Gina kuno-kuno naman, nga base masaka naman by 3 pesos per liter. Magkabinabos din ko tinano ni, ang sinakay doon di na hamak. Kaligiti way mimong gobyerno way unto, kay deregulated. Ang presyo sang petrolyo sa aton niya pungsod. So mula gano'n tanaw tayo, i-subsidize yung national government ang presyo. Para sa kabilugan ang efekto. Hindi lang sa sektor sang transportasyon. Lalang iyang linya. Sige, talo-talo balikan ko sa kundara, ganyan sa mga kabila. So katong talaga na si Bumbo Gracelyn, balita ni Bumbo Gracelyn sa patrol,
kung tabi unang hugna, no? Sang ato siling mga balita, nga tipo ni Bombo Greslin sa patrol, no? Ang ato siling Bacolod City Police Office, nga ato siling Negros Central Provincial Police Office, isa man sa mag-upod sa buwas sa celebration sa ato siling 124 katuig nga Philippine Independence Day mga kaibigan. Sa nato na, di sa sunod sa Bacolod, aton local government sa Bacolod, magapatikayon sang programa, no? Alas 6:30 buwas aga, sa may Bacolod Public Plaza, of course, upod mandira aton mga city public officials, headed by Mayor Emilio Bing Nordia, while sa aton sining provincial government, may ara man sang programa ng himon. Angot sa aton Philippine Independence Day celebration buwas ng adlaw, no? Sa ating provincial government, so yang programa sa ating provincial park, provincial lagoon, no? Of course, together sa ating provincial public officials, Governor Junio Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer mga kabinan, no? Number 1, may flag raising ceremony, kag mga mensahe day sa ating sining mga officialis man kay subong tuig sa ato sining 124 katuig anibersaryo sang Philippine Independence Day, may tima kita ang kalayaan 2022 pagsuong sa hamon ng panibagong bukas na mo ng tima tas buong sa aton nga selebrasyon, no? Si Subong Greslin mayroon sa interview, no, sa aton sining hepe sa Bacolod City Police Office kay Police Lieutenant Colonel Joseph Tomas Martir, kaupuas man sa spokesperson sa aton sining NOCPO, Negros Central Provincial Police Office, kay Lieutenant Police Lieutenant Abigail Dunasco. Of course, sa aton mga LGUs, sa aton nga mga local government units, may ara man sing aktibidades, no? Especially ang pagpitigayon sa flag raising ceremony. Opo na din ang aton nga mga local police, aton nga mga pila pa ka mga government agencies nga mag-upod sila aton ika-124, no? Nga Independence Day celebration sa Pungsod, Pilipinas. Mga kaibigan, after nga nakuha naton sila kailwayan ikan sa paginahom sa Spanish government, no? Sadtong 1898, sa piyak sang pagpanikasog, pagpakit-away sa aton sining mga revolusyonaryo, pagpakit-away sa aton sining mga ninuno, aton mga baganihan, aton mga katigulangan sadto, batok sa paginahom sang Katsila. Pag batok sa pag-colonize aton sa Spain, sa malawig nga panag-on, nga ginkuan kita na dumalan nila kita nga mga Pilipino, bangod sining mga pag-revolusyon nga tabusad do, pagi sa aton sining mga baganihan, Andres Bonifacio, Gregorio H. del Pilar, no? Sino pa ang mga national heroes naton, Dr. Jose Rizal, kag iban pa, madamo pa nga mga heroes, mga person behind sining pag-angko naton sa independensya, gikan sa Spanish government sadtong 1898. Di maimanen, no? At least subong, at sina kuha naton, ginabatsyag naton, benepisyo naton ang kayuhan ang angko naton sining aton pagka-independyente. 124 katuig na ang nakaligad. So, sa pekalinya, report ni Bombo Greslin Lobaton, sa iya sila pagpagangot sa aton sini Negros Occidental Provincial Police Office kay Bacolod City Police Office, makabinan. Sa pekalinya, sa patrol, Bombo Greslin Lobaton, mayong hapon, Kimin. Maudali, mayong hapon. So, buwas na gid, no, ang pag-celebrar o pag-commemorar sang ika-124th Independence Day diri sa aton pungsod. So, diri sa Bacolod City, kag uman sa Negros Occidental, may mga preparasyon kita, no, nga
ginhimo para nga isilibrar ini nga may solemnity pamoderni. So buwas nga adlaw diri sa syudad sa Bacolod may ara nga ceremony nga patigayunon dira sa Bacolod City Public Plaza. Ara dira bomodernis ang aton nga mga city officials sa pagpanguna man no nila kag upod ang aton sining mga kapulisan nga magahatag man no sang ila sining panawag ni ang pag commemorar man bala kag pag hatag respeto sa aton sining tawag nga Independence Day kag bilang nagahatag sang peace and order and at the same time security man sa aton mo din is nagahatag man sa aton sang freedom man no o kon nagyatawag ta nga mga frontliners kadamo sang mga naag-agi sa aton sang mga tinitda nga tinuig bomodernis no ining COVID-19 kag iban pa no nga mga ginagyan ta nga may mga kabugat o kung ginapasan kita bala. So wala ni according kay Police Colonel Joseph o kung Thomas Joseph Martir ang hepe sang syudad sang Bacolod nga may ara silang Zoom bala ni nga ceremony no sa Camp Crame. The same time may mga ipadala silang mga officials kung kapulisan dira sa public plaza syudad sa Bacolod sa pag tambong man kag of course no ang ato sa mga kapulisan may ara man mabodernis aside sa public plaza may ara sila sang flag raising and releasing of doves sa pamunuan o kung sa BCPO no sa headquarters dira sa Bacolod City Police Office dira sa Barangay Singkang Airport na Kamtang. So, kumadanis, ang aton sining sang Independence Day, medyo may ara lang sang quite different compared to past 2 years ago no nga nagatinir kita sa aton mga puloy-an do hindi kita free no sa amo to nga mga tinuig but sini ang aton sining Bacolod City no pwede kadtuan sang mga Bacolod noon kung sa ibang tada nga yun kag magparticipar sa sining malipot lang nga program was dira sa public plaza no sa City of Smiles kag aton pinigdumduman mo Dennis nga ang according kay Police Colonel Martir no nga hindi basta-basta ang naagyan naton para makuha ta nga tawag nga kahilwayan. So kabay patani no nga sa diri sa syudad sa Bacolod maghimo kita sa mga maayo kag hilway kita mo din sa tawag naman nga ang mga krimen o kung ang permigid ga sa aton ga panguna ang pagbaligya bala sang illegal nga droga so kabay patani nga hindi ina no maghari sa aton kag iban pa nga mga upang no o kung nga kalainan. So bawalan matian ta ang pahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. Flag raising tomorrow no as regards sa aton 124th Philippine Independence no sabay kami sa suman sa Independence Day celebration sa Camp Crame. Yes, may participation man kami dito, padala man kami mga officers namon dito. Oo, kaya report man lang. Dungan man abi sa amon nga flag raising man was. Okay. Aside sa inyong pag-iwanan na ceremony, anong mga activities sa BCPO diri sa among nga celebration man? Yes, tomorrow lang no kay na timingan man nga Sunday api ang aton flag raising siguro early in the morning may releasing of the doves man as part of our program was sa BCPO. I-relay man via Zoom ang message ni CPNP ni Lieutenant General Vicente Danao dungan buwas sa amon ng flag raising. Let's celebrate our independence no dapat peaceful tayo wala tayong trabaho buwas all we have to do is to attend the commemoration of our 124th Philippine Independence. Bombo Gracelyn Sora no upod mo na ato sining BCPO sining celebration sa Philippine Independence Day tera may releasing of doves of course may mga tiglawas mga BCPO nga magaparticipar man sa aton seremonya kag celebration sa may Bacolod Public Plaza Bombo Gracelyn. Yes, so kanina siyang aga no ang aton sining mga kauturan ang naghahanda na to ag subong guro ba madenis sarado ng stage
Lapit na no 100% nga para buwas wala nga makita sa mga kulturan nga may mga decorations na may wreath laying buwas na of course ang 21 guns sa hindi nakadula no kag ginalauman taman ang presensya sa aton sa mga city officials sa pula aton mga kapulisan dira sa BCPO. Likewise man di sa probinsya Bombo Graceland sa aton nga provincial government may harap man buwas no sing seremonya sa may provincial capital Agon ng Bombo Graceland. Yes, so it's likewise ang aton sining probinsya no ang Negros Occidental sa capital ang nagpatigayon man no ang manurong oras sa Madenis mga 7:30 aton sining pagkomemorasyon sa ang unahan ina Madenis. Go So ahead. of course hindi madula ang presensya man sa provincial director si Police Colonel Leo Pamitan upod ang mga administrators o staff no dira sa NACPO. So Bamadenis according kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office nga ining pagselebrar ang man may diferensya man gamay kay tungod nga nalalabot ng Domingo siyang adlaw Bamadenis madamo ang magtambong pag-list na gino sa mas mahalog-halog nga alert level status aton sa nga probinsya. So sa Capital Buwas na expect ni aton sa mga kulturan nga madamo-damo dira sa tawo kay malapad-lapad man ang area sa gabi sa public plaza sa syudad sa Bacolod. So Bamadenis may ara man no ng mga separate nga ceremony ining mga LGUs na sakupan sa aton sa nga probinsya. So depende na sa LGU no ang ila sa nga pag-commemorar kung paano man niya kaya dili sa center sa aton sa nga probinsya no kung sa Negros Occidental every year gijabo mo din is ginatagaan ginaya sa dako nga pagsamot ining adlaw sa Independence Day. So ano nakapakanan ang geda dula signal ni Bombo Graceland ka mobile sila. Bombo Graceland ka ba? Bombo Graceland. Tennis na aside sa pagkakataon buwan, pagkatapos ini ang mga kapulisan may ara man sa tawag nga banding-banding no ako may kanta man sa pag-celebrar sa Independence Day meron sila sang shoot fest nga patigayon nun. So ang aton sining ginatawag nga community relations Bamadenis o mga civic activities sa may data wala lang danay no sentro lang gidbuas dira sa capital yung provincial Bamadenis sa Occidental. Bamadenis sumatigan kaya ni Police Lieutenant Abigail Donasco. There is a no po ma'am no what we will be doing tomorrow in relation to tomorrow's activity ma'am is mag-attend kami ma'am no ang aton mga personnel sa NOCPO headed by our provincial director, provincial staff and ang aton personnel we will be going to Capitol to join the event no with the governor and the vice governor. Kag sa aton mga stations naman ma'am they will be having their own depending sa LGUs ma'am no. I know in particular ang bago ma'am ara gina and the rest of the other stations man no. So wag mo na ang aton pagahimuon ma'am for this Independence Day. What is the difference of 2 years ago may pandemic sa was patigayong ceremony dito sa Capitol? This year we are basing man sa EO sang good governor and sa aton man Bacolod City no na araman kita sa alert level 1. It means pwede man ang padiring celebration since open space man ina
kag allowed man kita no compared with the previous na years na aton pandemic, and the worst bagid ang case before ma'am no. So wala na minimize gid kita sa aton mga celebrations last 2 years compared today na medyo halog na ang aton pandemic no na situation. We're in alert level 1. Ano ba rin, ma'am, aside sa pag-kagto ninyo sa Capitol review sa Northwest Congress, ano ba rin ang mga activities niyo yan separated sa Capitol, ma'am? Ang aton ma'am, kung continuan kita, actually after the Independence Day ma'am, may PDS Cup kita ma'am no, or Shoot Fest na pagatigayonon. Pwede mag-join ng civilian, pwede man mag-join ng members from the PNP. After pa ni siya ma'am sa Independence Day, so to be announced pa man eh. Pero other than that ma'am, amo pa lang naman ang aton pagbantay ma'am still there despite the Independence Day. We cannot be certain no na wala mga activities, criminal activities na matabo on June 12. So amo na nga security gyapon, gyapon ang aton security. Gracelyn. Ang Dennis, so abot mo no, ang gawa mga dalag man o kung profession sa aton sa mga kapulisan rin sa Negros Dental, kag among mga sa follow Sige, balikan ka na karon no kay maka-establish kita sa imo sining signal kag connection bumbo Gracelyn patrol. Okay. Sige, salamat kay bumbo Gracelyn sa patrol. Balikan ka to karon bumbo Gracelyn. Sige na, okay na. Kaya dula signal yan, ha? Balikan talaga kasi bumbo Gracelyn. Kaya kang pa yung mabalita ng kay medyo daw bulbudlay. Sila nga signal na kay mobile karon ato si patrol na sa pila kay mga area dire sa mga probinsya sa Negros. So muna mga kabila, tayo buwas ang ato sila nga mga programa. Hindi lang aton nga mga LGUs, nila aton sila nga mga LGUs. Di po dili aton nga mga tuway nga in-charge ng gobyerno. Kag of course, kita nga pumuloy pwede kita makapartisipar. Okay, ito kita sa ato sila nga mga city or municipal plaza, no? Kaya daihuaton ang selebrasyon, especially pagpatagaw niya sang flag raising ceremony. Para buwasa sa inyo to sa ato sa despite the Domingo, wala sa trabaho, wala sa obra, no? Ara gyapon ang atong selebrasyon sa ika-124 katuig anibersaryo o 124 katuig nga Philippine Independence Day celebration mga kabanan. 22 minutos na nakalikan sa tak na alona sa hapon yung pratutunan bumbuaray sa ugto. Maga pa na balik makalikan lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga Balik din pagpalagad siya patutunan buong buwan na isa ito, 28 minutos na nakalabay stock na niya last una sa hapon. At isa ito balikan si Bumo Grace Lane sa mga balita ito mga nag-surrender ng mga NPA. Dahil kita na pagkanon sa pinanaton ka-latest nga data bumbaw lito sining COVID-19. Kaya sa pinaka-latest nga report sa Provincial Health Office
Morbidity Week. Number 22, data from January 1 to June 4, nga kaso sang COVID-19 o COVID-19 dengue cases diri sa Negros Oriental, kadako-dako na siya ito, no? Gahamboy na kita malabot sa 1,000. May 953 na kita kama kaso sa dengue sa Negros Oriental January 1 to June 4 sini nga tuig. So ini nga number of cases nagapakita sa pag-increase sa kapin 453%. Kumparar mo sa kaso sa dengue sa the same period, January 1 to June 4, 2021, last year, nga may 182 lang kita ka mga kaso. 182 last year, subong niya 953. From January 1 to June 4 pa lang na. Dako-dako, mga kamanan. Mayo lang kaya ito siling fatality rate o figure of death sa dengue nato sa Negros Oriental for the last few months, why niya nagsaka, nagapabilin niya tagapon 5 ang deaths ng dengue sa Negros Oriental. Susipab lang mag 453%, 453% ang ginsaka niya. Kasi kay Dr. Arnaldo Mimbang, ang atong Provincial Health Office nga sa karon tara nakita iya sa natawag alert threshold level, no? Bangod siling 2 man kadako ang pagsaka sa kaso sa dengue kumpara mo last year kay as subong nga tuig 2022 expected gi pa ni kay after 3 years nagasaka gid man ang kaso sa dengue amo nang iya kwan pattern every 3 years gasaka na siya pagka next year manubo naman na siya. Pagka next year, manubo naman siya. Pagka sulod naman, another 3 years, nagasaka na siya. Tisubong 2022, ika 3 years kita. Muling ginamakitaan, ganda ko pagsaka. So sa bilog ng Western Visayas, sa Gapon, ang Negros Oriental nagapabilin nga number 1 sa may madamo o mataas ni kaso sang dengue. Mga kaibinan, bilog nga Western Visayas, nagyapon na nagapanguna. So, diri sa Negros Oriental, mayroon kita sa mga LGUs nga nagsulod sa top 5, nga may mataas sa kasos ng dengue. Diri sa probinsya sa Negros Oriental. Of course, nagapanguna diri, ang syudad sa Himamaylan, nga may 88, no? Stand corrected. Himamaylan City, 88 dengue cases. Ang Hiligaran kag ang syudad sa Kabangkalan may arasang tag 84 ka mga cases. Ang syudad sa San Carlos may 81 ka kaso, santa ang syudad sa Carlota may arasang 65 ka mga kaso mga kaibigan. Muna ang top 5 LGUs diri sa Negros Oriental nga so far may mga matagas na kaso sang dengue, no? Kag sinato sa report ato sa nagligad ang may 40 na ka mga barangay diri sa Negros Oriental ang may kaso. May mga residente sila nga apektado sang dengue mga kaibigan. Damo gyapon diri sa probinsya sang Negros Occidental. So muna ginapangabay po sa ato sila nga mga health expert pwede sa aton nga mga Provincial Health Office in coordination sa aton nga mga local city municipal health office nga ibalik naman ang itawag nga 4 o'clock habit na pagpaninlo sa aton sinipalibot sa guwaag sa sulod sa atong panimalay tagsa alas 4 sa hapon kay pag-abot alas 4 sa hapon muning adlaw o muning oras nga nagabuto o nagaitlog ang mga manok. Ang mga manok, lamok, mga kaibinan. So, kung matinlo atong palibot, wide sing potential area, particularmente ng mga stagnant water sa atong sinipalibot, wide sing lugar nga itlogan ang manok, ang lamok, mapalayo na sila
So malayo kita sa pagdamo sang lamok. Kung wala sila dira sang pwede nga maitlogan. Of course, dila sa gwa, mas stagnant water tada, mga basura tada, no? Subog doon ulan na, may mga basura kita, mga plastic, botilya, kaiban pa, nga masinatom na mapunduhan sang tubig. Amo nang aton pagtinluan, amo na aton panghaboy nga magbasura. Of course, sulod sa aton sinibalay, para di magdamo dila ang lamok, no? Ang mga rawit-rawit tada, kaya ang mga kwanta, ang mga hinalay tadra, panghimuson tina, nga hindi mo na mangin hapunan sa mga lamok, mga kaibinan. Muning importante gid ang matinlo sa aton sinigwa kag sulod sa aton sinibalay, sa aton sining surroundings. Of course, ining 4SA, ipatuman tanay search and destroy. Pagitaon to lang pugaran sing lamok, kag gubon i-destroy, siyempre para tinluan ta ato sinipalibot, seek early consultation, kung may batya kita nga simptomas, kadto ka na sa imong barangay health worker or sa city or municipal health offices, magpakonsulta, kag of course suportahan tanining fogging kag pila fogging, kay iban pagid nga mga programa sa gobyerno naton, kag of course nito dating self protection, paano to proteksyonan nato si kung lingon, tigon pwede pa man lang, makabataan naton dira, sa tiyon na sing hapon, tubtob na sa gabiyon, ibutahan sa dating kwani nang pajama bla, kag pwede da makalaba pako kita, nga para hindi madali-dali makakagat ang lamok sa aton sining lawas. Mo lang pinaka-importante mga kaibigan, nga mga panaming sa batok sa dengue, paninlo sa palibot, kag of course self-protection mga kaibigan. So any symptoms, advice sa aton mga health expert nga magkadtogid sa pinakalapit nga city or municipal health office or sa inyo sila nga barangay dira, konsulta kamo sa barangay ninyo, kadto kamo sa mabits na buli ninyo para matagaan kamo sa natigo iya nga gitawag nga diagnose, tanawon kung ano ina, una kadtogid kamo magpalantaw kung may mga simptomas na kamo sang ginatawag nga dengue fever mga kaibigan. 37 minutos na nakalikan sa tak na nga sapon, balikan tayo biliwat si Bongbong Wrestling, hindi na siya makontak or hitawat be, kung okay na itong signal niya, alang-alangin siya, ginakay kondola, alang siya kung ito pinaka uli ng report pa limang surrender ng mga NPA, diri sa probinsya sa Negros Occidental o diri sa mga Western Visayas, kaya may ara sa pagpakiangot sa kay Captain Kim Apitong, makibinan sining mga pinakaulihilang, nga mga nag-surrender o nagbalik na sabak sa atong gobyerno, ining mga membro sa New People's Army. Kung sipon sa mga nagligad nga tuwig until now, kadamo naman sa mga NPA nga nagbalik na sa sabak sa aton siniyang gobyerno. Okay, sa dalom sa aton sining programa, sa aton sining programa sa LCAC naton, may mga ariding na talana nga mga rehabilitation program, educational program, livelihood program, of course, ining ginatag nga financial assistance sa mga utod naton, mga kasubong naton nga mga Pilipino nga nagbalik or magabalik sa sabak sa aton sining nga gobyerno. Gikan niya sa ila siling pag-upod sa grupo sa mga rebelde pagkaminti sa grupo iya sang New People's Army, mga kaibigan. So kadamo kita diri sinato sa mga kilira programa nga mo mani ang isa nga nakainganyo sa pila nato niya ka mga kauturan para iya magbalik diri sa mainstream society, after sing almost pila ka tuig nila dira nga magkuan nga pag upod man sa grupo,
pag-ubod niya sa hublag, no, sa mga rebelding komunista, mga kaibigan, no, kasi naton na guro na realize man nila na wala man gid sing kayuhan nga matag sila despite sa malawig nila nga tinuod nga pagpakig-away, pakibaka, batok sa aton sining gobyerno, no, masobra 50 anyos ang problema sa communist insurgents diri sa Pilipinas nga way gid matagaan sa solusyon. Kung nagkalatumba na ang communist country, ang Russia pugtak-pugtak na, natumba na ang USSR, ang komunismo sa Pilipinas, Japon, ang East kag West Berlin nag-isa na, natumba ng Berlin Wall, ang problema sa communist insurgents sa Pilipinas ara sa Japon, pamangkot dira paano ini masulbar, paano ini matagaan sa pagtamod, nga sentality madula na ni, ining tawag nga problema sa communist insurgency sa pungsod Pilipinas. So kung ikaw sa RNP, mag-surrender ka, may dala ka armas, mayroon ni cash equivalent, depende sa kalibre sa imo si armas nga dalon. Kung high caliber siya, dako-dako man ang cash reward nga matag si mo. Magluwas sa singkoti, may pamilya ka da, pwede ka pa, may kabataan ka, galing ka pa sa educational program, may mga rehabilitation process, galing ka mo livelihood program dira, para makapangabuhi ka mo, independente ka mo maka-income, so muna ang ara sa gobyerno makibanan. Sa mga utod naton, nga gusto magbalik sa sabak sa gobyerno. Lang si Bumbo Graceland. Sige, balikan talang pila ka mga report ni Bumbo Graceland sa ato sining mga masunod nga mga public affairs program mga kibanan. 40 minutos na nakaligan sa takna nga launa sapon. Lalapaw-lapaw nagtasi na nga sa ato po palagad sining nga po siyempre tutunan Bombo na isog to. Standby na kamo sa masunod nga programa kapon lamang po sa kay Bombo Just Jesus Madrigal. Inyong lagad, Bombo Dennis Rubica, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang lugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa